Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikad sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 23 tuig 2022, Miyerkules kita karon sinigadlaw, 32 dias na gid lamang kagapasko na. Ini ang bombohan ay saudto kag ini si Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Syudad sang Iloilo nagabaton sang galing Pook Award. Way sang liwan kunti si Presidente Bongbong Marcos ang nagdaho mismo sang award sa kay Mayor Jerry Treñas. Kita mo nagapamangkot taga syudad sa Iloilo. Ang Bacolod may award man nga kasubong sine. Sa pihak nga bahin, Benzen Liamado breaks sa silence. Magapahayag karon ang isa sa mga ginakasuhan may kantanan sa Estancia Massacre. Sa dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagada, ungka flyover update. Ang pamangkot sini nga wala pa ina ginatrabaho. May mga impormasyon kita nga natipon kon nga atubtob sa sinimatinyon way ginaobra inang nag-usmod nga pundasyon sang ungka flyover sa aton sinimatag Palamati kay ang shoring mga kabombo way sang kung sa ano pablaway makasabat sa sining depikto sang ungka flyover. Tido hindi matuman ni ang pahayag sang aton nga fellow Ilonggo, ang kapwa ta Ilonggo kun si Mr. Alvin Patrick Tan Pablang Pambalon nga hindi gusto nga mag-suffer. Tido way sang katapusan ng suffering sa mga kapwa Ilonggo mo Mr. Alvin Patrick Tan, sir. Bangod sa sining problemado, perwisyo, kag depiktuso nga ungka flyover. Sa iban pa nga mga balita, police reports tiyo ginutang ang hinablos sa banwasang Kalinog. Ano ay hanang rason kung nga naglabot sa paglutang ang nagluntad iya sa tunga sang magtiyo. Sa dugang pa nga mga balita, pagpamunit sa Iloilo River, iga-regulate kag street light sa barangay Kahirupan sa city proper area, wala gasiga. Nagareklamo ang pumuluyo, tisang namangkot ang pumuluyo nga way gasiga ang ilang street lights. Ang sabat sa mga barangay official, nagakinot kuno ang aton sinima barangay official. Muni madalkuan mabalita issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diriman sa Bombohanay sa Uto. Bantayan ang detalye sini pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit naman nga mga balita kaupod sa Bombo News Center. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair. Ang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, Nobyembre 23 na ho, 2022. At ngayon ho ay ilang araw na lang ba bago magpasko, Bombo Jane? 32 days na lang bago magpasko. So, ano ng ating mga balita?
Pangunahing suspect sa Percy Lapid Slay case na si suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag hindi dumalo sa unang araw ng preliminary investigation sa Department of Justice. Si Executive Secretary Lucas Bersamin naman sisiguraduhin na hindi na ulit mangyayari ang issue sa sugar importation fiasco. Pagkamatay ng high-ranking opisyal ng New People's Army sa Negros Oriental, malaking kawalan dun sa naturang grupo. Ayon sa panig ng militar, yung 62nd IB, may paglilinaw din hinggil dun sa mga kumakalat na may mga nasawi sa panig ng militar. Sa ating international news naman, ang climate change magdudulot ng maraming sakit sa buong mundo ayon yan sa isang grupo. Sa ating balitang palakasan, Los Angeles Clippers star na si Kawhi Leonard hindi mo na makakapaglaro matapos magkaroon ng sprained right ankle injury. Miss Earth 2022 activities nagsimula na sa Pilipinas at ang pambato ng bansa ibinahagi ang mga paghahanda sa nasabing kompetisyon. At ngayon sa mga detalye. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dyan sa World Trade Center ang matatagpuan sa Pasay City ang ilang aktibidad. At dito ay pinangunahan niya yung pagdiriwang ho ng National Science and Technology Week na may tema Naghama teknolohiya ay kabalikat sa pagunlad at matatag na kinabukasan. Bahagi naman ng naturang aktibidad ang pagdiriwang ay magbibigay din ho ng gawad para dun sa Outstanding Research and Development Award for Basic Research for Applied Research at Outstanding Science Administrator Award sa isang natatanging kawani ng Department of Science and Technology. Dito ay sasaksihan din ng Pangulo at makakasama niya si Chief Executive o Chief Executive ang ilang mga personalidad para sa naturang seremonya ay partikular ho na katuwang niya dyan si Secretary Renato Solidum. Sa dagdag pambalita, ang pangunahing suspect sa Percy Lapid Slay case na si suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag hindi dumalo sa unang araw ng preliminary investigation sa Department of Justice. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Jane, Bombo Dennis, nireset o nireschedule o pinagpaliban ng Department of Justice itong preliminary investigation kaugnay ng pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Nagka-issue kasi itong subpoena na inilabas ng Department of Justice dito pa rin sa suspendidong Bureau of Corrections Director General na si Gerald Bantag. Ayon kay Attorney Rocky Balisong, ang abogado ni Bantag, ito ay dahil na rin sa umuray maling middle name kaya nareset ang preliminary investigation sa December 5 ngayong taon. Sa panayam nga ng mga mamamahayag kay Attorney Balisong, hindi dumalo itong kanyang kliyente na si Bantag dahil maling detalye sa subpoena itong naunang inilabas. Ang middle name na nakasaad sa ipinadalang subpoena ay Soriano sa halip na Kitalig na siyang middle name ni Bantag. Lumalabas daw tuloy na two different individuals. Ito o dalawang magkaibang tao. Ani Balisong, in effect ay wala pang natatanggap na subpoena si Bantag kaya walang personality to appear. Kaugnay niya narito ang tinig ni Attorney Rocky Balisong. It refers to two different individuals. Definitely, Gerald Bantag E. Soriano is not our client. It is Gerald Bantag E. Kitalig. It refers to two different individuals. So yan itong maikling pahayag ni Attorney Rocky Balisong. Kanina naman ay pina-receive na itong tamang subpoena at merong 10 araw si Bantag para maghain ng kanyang counter affidavit. Dagdag ni Balisong, nagpakita siya sa pagdinig kanina para i-manifest itong kanilang obserbasyon. Sa pagdinig naman sa December 5 ay maaari daw dumalo si Bantag sa pamamagitan ng Zoom meeting o itong video conference nang matanong kung bakit hindi inungkat ni Balisong ang maling middle name nang tanggapin niya ang subpoena noong Lunes. Kanyang ikinatwiran na ang preliminary investigation lamang kasi ang tamang panahon at forum para rito. Samantala nagsagawa naman itong grupong Timpuyog Tiumili ng isang tradisyonal na sayaw sa harap ng Department of Justice. Ayon kay Timpuyog Tiumili Coordinator Josefa Kapur, ang Tadek Dance ay para ipakita raw yung kanilang suporta kay Bantag. Naniniwala itong si Kapur na inosente si Bantag sa mga isyong ipinupukol sa kanya. Narito ang tinig ni Timpuyog Tiumili Coordinator Josefa Kapur.
kasi lahat ang mga nasa gobyerno na umaangat at nagkakakilala kaming lahat. Iyon kasi yung tradition namin. We know each other. Iyon po ang dahilan kung bakit kami nagsusuporta sa kanya. Dahil naniniwala kami na wala siyang kasalanan eh. Hindi niya magagawa yun. Hindi niya magagawa yung pinaparatang sa kanya, ma'am. So itong grupo Bombo Dennis galing pa sa iba't ibang lugar, mayroong galing sa Ifugao kung saan galing itong si Director General Bantag, itong suspendidong Director General, at mayroon din mga galing sa Baguio City at iba't ibang bahagi pa ng Cordillera Region. Itong si Bantag na tanong natin na kanina ay taga-Kiangan pala ito doon sa Ifugao, Bombo Dennis, Bombo J. Okay, Bombo Gerald, ang concern ko dito ay baka lalong tumagal yung isinasagawang, nasa preliminary level pa lamang, preliminary investigation. So another 10 days. Within that period, mag-a-appear na ba? Garantihan na ba na mag-a-appear itong si Bantag sa naturang mga aktibidad, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, yung sinasabi kanina ng kanyang counsel, itong si Attorney Balisong, baka hindi pa ito makadalo sa susunod na pagdinig. Idadaan na lamang ito sa video conference dahil magsusumiti pa lang sila ng kanilang mga dokumento, mga manifestation, maging yung, kung hindi ko nagkakamali, itong counter affidavit kung maihabol nila hanggang December 5, Bombo Dennis, dahil mayroon silang 10 araw na period. Imbes na nagsimula sana yan noong Lunes, pero dahil nga doon sa maling middle name ni Bantag na Soriano, actually ito yung Soriano ang sinasabi kanina, yung middle name niya ni Zulueta, itong isang inmate nga. Nagkapalitan pala. Oo, nagkapalitan sila, pero yung nilalaman, Bombo Dennis, ng subpoena, pareho lang naman, Bombo Dennis. So, misto lang, matatagalan talaga itong preliminary investigation dahil naantala na ito ng, sabihin natin, 10 days na yung naantala dahil pa rin sa pagsusumiti pa lang ng kanilang counter affidavit dahil hindi agad i-manifest ni Attorney Balisong noong Lunes nung natanggap niya itong naturang subpoena at hinintay pa niya yung preliminary investigation ngayong araw para i-manifest itong pagkakamali sa middle name, Bombo Dennis. Isa bagay, sensitibong bagay nga naman yung pag-certify na same person yung tinutukoy, Bombo Gerald. So, kailan ang next schedule para dito? Sa December 5, sinabi kanina ng Department of Justice, itong si Prosecutor Guhit, na hindi naman mabigat itong issue ng middle name na nagkamali ang Department of Justice. Pero ito, yung binibigyang bigat naman ni Attorney Balisong na syempre iba yung middle name, tumutukoy ito sa ibang tao. So yun naman yung kanyang sinabi kanina. So December 5, 1:00 ng hapon itong isasagawang susunod na preliminary investigation. Hindi natin alam kung mayroon pang susunod, depende sa mga dokumento na isusumite sa Department of Justice ng magkabilang panig, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inaprubahan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang 100 recruitment agencies para sa deployment ng overseas Filipino workers sa Kingdom of Saudi Arabia. Sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Tutz Ople na patuloy pa rin ang pag-aproba sa mas maraming mga ahensya. Dinagdag pa ni Ople na sinusuri na ngayon ang mga job order ng mga labor attaché. Ayon sa kanya ay libu-libong manggagawa, kabilang na ang mga construction worker, domestic workers at iba pa ang inaasahan na ipapakalat doon sa Kingdom of Saudi Arabia. Inalis ng Pilipinas ang pagbabawal sa pag-deploy ng mga manggagawang Filipino sa naturang bansa noong 7 ng Nobyembre, kung saan ipinataw ng gobyerno ng Pilipinas ang deployment ban sa mga household service worker doon sa Saudi Arabia dahil sa hindi nabayarang sweldo ng mga overseas Filipino workers. Gumawa na ngayon ang naturang ahensya ng whitelist at meron ding blacklist ng mga recruitment agencies. Ang mga nasa whitelist na ahensya ay inaprubahan ng ating gobyerno at yan ay sa pagitan ng Pilipinas at Kingdom of Saudi Arabia. Habang yung mga naka-blacklist ay may mga nakabinbing kaso mga ito at hindi maaring kumuha ng mga panibagong manggagawa.
tanging ang mga nasa whitelist o yung whitelisted recruitment agencies lamang ang papahintulutang makapag-deploy ng mga manggagawa sa naturang bansa. Samantala, nauna nang nagbabala ang ahensya laban sa mga walang prinsipyo daw na individual na nagpapanggap bilang middleman para sa pag-claim ng hindi pa nabayarang sweldo ng humigit kumulang sa 10,000 overseas Filipino workers dyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Nauna nang nangako ang pamahalaan ng Saudi Arabia na maglalaan ng humigit kumulang sa 2 bilyong riyal para sa pagbayad doon sa mga hindi na pagkalooban ng claims ng mga overseas Filipino workers. Ipinabot naman ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman ang balita kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa sideline ng Asia Pacific Economic Cooperation Summit na ginanap sa Thailand. Sa dagdag pang mga balita, si Executive Secretary Lucas Bersamin naman siguraduhin na hindi na ulit mangyayari ang issue sa sugar importation fiasco. May detalye si Bombo Eliza Eclarinal. Sisiguraduhin ni Office of the President's Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi niya na umano hahayaang mangyari muli ang issue sa sugar fiasco sa ating bansa. Ito ay inihayag niya sa naganap na pagpupulong sa Kongreso ngayong araw. Ayon nga kaya Executive Secretary Bersamin, isang miscommunication ang nangyari na kung saan para maiwasan daw ito ulit na mangyari, isa sa ire-require nila ay ang complete staff work na makakatulong din umano para maiwasan ang confusion sa nasabing issue. Dagdag pa niya, hindi naman daw dapat tinotolerate ang kakulangan sa koordinasyon na nangyari kaya naman umaasa sila na aaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isang certain act para maiwasan ang mga unnecessary actions kaugnay ng nasabing sugar importation fiasco. Pakinggan pa natin ang naging bahaging pahayag ni Executive Secretary Bersamin. Tingin ko po sa mga nangyari ay talagang miscommunication. And since we came to this position, we made sure that this will never happen again by requiring complete staff work ordinarily. And complete staff work at that time might have avoided this confusion and miscommunication. Right now, we do not anymore tolerate the lack of coordination that happened here. And I have imposed upon everyone not to assume or presume that the President already approves a certain act until and unless I or my senior Deputy Executive Secretary have signified the approval. Sa ngayon po, ang ginagawa namin from our end, we immediately communicate to the Office of the President, to the President himself, through the Undersecretary who is serving the President as his Chief of Staff. And the President always responds very quickly as soon as he gets notice of the issue, the matter that is being referred. We have yet to see an example of a delay because the Executive Secretary, the Undersecretary, who is at the same time the Chief of Staff, is situated physically near the private office of the President. So the communication is faster and more reliable now, ma'am. Kaugnay niyan, upang maagapan umano ang mga ganitong issue, agad nilang iniaakyat ang mga ito sa Office of the President sa tulong ng iba pang mga opisyal para mapag-usapan at mapagtuunan ng pansin. Una rito, bilang isang Executive Secretary, si Bersamin ay tinatawag umanong Little President na inatasan para direktang tumulong sa Pangulo sa pamamahala ng mga gawain ng gobyerno, gayon din sa pamamahala sa mga operasyon ng Executive Office ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 14 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Simula 1 ng Disyembre, ititigil na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagsasagawa ng mga regular na inspeksyon sa mga commercial establishment. Si Labor Secretary Bienvenido Laguesma ay naglabas ng Administrative Order 342 na nagsususpinde sa lahat ng labor inspection activities sa buong kapuluan hanggang sa katapusan ng taon. Gayunpaman, sinabi ni Laguesma na ang mga compliant inspections
at ganun din, yung mga kahalintulad na aktibidad ay maaari pa rin. Depende kung may nagrereklamo doon sa occupational and safety health standards. Gayon din, ang mga aktibidad sa inspeksyon na iniuutos niya ay exempted sa ipapataw na suspension at iba pang mga hakbang ng kanilang ahensya. Habang sinuspindi din ng kagawaran ang nakagawiang inspeksyon sa paggawa, inatasan din nila Guesma ang Department of Labor and Employment Regional Offices na ituon ang mga pagsisikap o atensyon sa mga nakabinbing kaso ng mga manggagawa, pati na yung pagdaraos ng mga aktibidad sa pagsasanay sa kanilang mga rehiyon. Simula noong Enero hanggang Oktubre 31 ng taong kasalukuyan ay nag-inspeksyon ng DOLE o ang Department of Labor and Employment sa kabuuang bilang na 74,945 na mga establishmento. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, inutusan ang mga disaster management officials na pag-aralan ang pinaka mahusay na gawi ng US Federal Emergency Management Agency upang matiyak ang mga mas mapabilis pa yung pagtugon sa panahon ng kalamidad. Inilabas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naturang kautusan sa pakikipagpulong sa mga opisyal ng Office of Civil Defense sa Palasyo Malacanang. Ang Federal Emergency Management Agency ay isang ahensya sa ilalim ng Department of Homeland Security, ang U.S. counterpart ng Department of Interior and Local Government. Nakikipag-ugnayan ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang ahensya o tanggapan ng gobyerno upang matiyak ang kahandaan na tumugon sa mga panahon ng sakuna. Iminungkahi din nitong si Pangulong Marcos ang paglikha ng isang pangkat o lupon na agad na gagana sa tuwing may mga sakuna o kaya naman ay emergency. Sinabi niya na ang ideya ay upang maiwasan ang nakakapabagal sa proseso dahil dun sa mga bureaucratic processes at papahayagan yung mga ahensya na tumugon ng mabilis at pangmadalian, agaran at makapagpalabas ng mga pondo kung kinakailangan para sa Estado. Dagdag pa ni Pangulong Marcos ng ang panig ng lupon na ito ay maaaring ilagay sa ilalim ng Office of the President at maaaring buuin ng iba't ibang mga ahensya kabilang na ang hanay ng militar. Hinangaan naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang makabagong ginagawa ng mga lokal na pamahalaan para mapabuti ang kalagayan ng kanilang nasasakupan. Sinabi ng Pangulo na tama na nag-iisip lagi ng pwede pang pagandahin at ano pa ang mga pwedeng subukan para matugunan ang mga pangkaraniwang problema ng lipunan. Kinilala rin nito ang solidong performance ng local government units sa kasagsagan ng pandemya, lalo na noong wala pang bakuna kontra COVID-19. Umaasa si Pangulong Marcos na magpapatuloy ng mga ito ang kanilang mga pinasimulang programa tungo sa new normal. Naniniwala ang Presidente na ang ganitong mga advokasya ay magsisilbing inspirasyon sa iba pang local government units para pagbutihin rin ang serbisyo sa kani-kanilang lugar. Abangan mamaya sa ating international news, climate change magdudulot daw ng maraming sakit kung mangyayari yung nakikinikinita ng isang grupo. Yan at iba pang mga balita susunod na. DD SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FDEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Sports. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, dako tayo dyan sa Central Visayas. Yun daw pagkamatay ng high-ranking official ng New People's Army sa Negros Oriental ay matindi at malaki daw yung magiging epektong kawalan sa naturang grupo. Ayon ho naman yan sa hanay ng militar. May ulat ang Star FM Cebu. Malaking kawalan sa New People's Army or NPA ang pagkamatay ng isang leader nito sa pakikipagsagupaan sa tropa ng pamalaan noong Lunes sa Sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Gihungan City, Negros Oriental. Ito ang inihayag ni Lieutenant Colonel William Pisasi Jr., Commanding Officer ng 62nd Infantry Battalion sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu. Nakilala ang nasawi na si Victoriano Baldonado alias Rudy, 34 anyos na sinasabing Commanding Officer ng Section Guerrilla Unit 3, Central Negros Front 1 na nag-operate sa tri-boundaries ng Gihungan City at Canlaon City sa Negros Oriental at Moises Padilla sa Negros Occidental. Na-recover sa encounter site ang isang M16 rifle at 3 magazine na may mga bala. Sinabi pa ni Pesase na ito na ang pampitong engkwentro nila sa mga rebelding grupo mula noong buwan ng Oktubre. Dagdag pa nito na ang grupo ni Baldonado ang responsable sa pangharas at paglabag sa karapatang pantao sa isla ng Negros. Samantala, tinawag na fake news ng opisyal at walang katotohanan ang pinapakalat na impormasyon ng makakaliwang grupo na may nasawi sa panig ng mga sundalo. Hindi namin pwedeng itago kung may casualty ng sundalo kasi meron tayong responsibility at saka accountability sa hindi lang sa higher headquarters namin, sa family niya at saka sa mga tao dito sa area. Hindi natin may ipatali. So hindi yan totoo na may mga casualty ng program. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang Global Fund to Fight AIDS, Tuberculosis and Malaria na maaaring hahantong sa pagkamatay ng maraming tao ang climate change. Ito ay dahil pinalakas nito ang infectious disease. Ayon pa kay Executive Director Peter Sanz, nasaksihan ng kilang grupo nitong taon ang lumalalang epekto ng pagbabago ng klima sa kalusugan ng tao. Anya, tumataas ang kaso ng malaria dahil sa pagtaas yan ng frequency at devastation ng tropical storms gaya na nangyaring pagbaha sa Pakistan. Sinabi ni Sanz na mga bahagi ng Africa na dati hindi naapektuhan ng malaria ay nagiging panganib na ngayon habang tumataas ang temperatura at nagpaparami ng mga lamok. Gayunpaman, ang populasyon sa mga nasabing lugar ay hindi magkakaroon ng immunity na nagre-resulta sa panganib ng mas mataas na mortality rate. Kabilang si Bapang Banta ang paglaganap naman ng sakit na TB sa dumaraming bilang ng mga lumikas na tao sa buong mundo. Idinagdag pa nito na ang kawalan ng food security ay magdudulot din ng sakit sa mga tao. Bombo Sports News. Para dito sa mga fans ng Los Angeles Clippers star player na si Kawhi Leonard, kumusta na ho ito? Dahil posibleng hindi makapaglaro sa mga susunod na game. Bakit kaya? Lamin natin yan sa report ni Bombo Victor Liantino. Tama ka dyan, Bombo Dennis, hindi mo na makapaglaro ang Los Angeles Clippers star player na si Kawhi Leonard para sa kanilang laban sa Golden State Warriors matapos ito makapagtamo ng sprained right ankle. Ito nga ang pinakabagong injury na natamo ng 31-year-old star player matapos ang kanilang laban kontra sa nangunguna pa rin sa standings para sa Western Conference ng National Basketball Association na Utah Jazz. Sa katunayan, haharapin ng Clippers ang defending champion na Golden State Warriors nang wala ang kanilang dalawang pinakamahusay na manlalaro. Hindi rin kasi makapaglaro ang shooting guard player ng Los Angeles Clippers na si Paul George, makaraang magtamo ito ng right hamstring tendon strain. Samantala, naitala ng Philadelphia Sixers ang kanilang ika-9 na panalo matapos itong pataubin ang katunggaling Brooklyn Nets sa score na 115-106. Pinangunahan naman ng Sixers small forward player na si Paul Reed ang kanyang team nang umiskor ito ng 19 points at 10 rebounds na naging dahilan ng pagkatalo ng Brooklyn Nets.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Ito muna mga kabombo, no? Yung pelikula ng Hollywood actress na sina Kate Blanchett at Michelle Yeoh ay nanguna raw dun sa nominasyon ng Indie Spirit Award. Alamin natin ang kabuang ulat mula ho dyan sa ating mundo ng showbiz. Si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo ka Star Nation, nanguna sa nominasyon sa Indie Spirit Awards ang Everything Everywhere All at Once ni Michelle Yeoh at ang Tar ni Kate Blanchett dahil sa kanilang credentials para sa awarding. Ngayong season, ang Film Independent Spirit Awards ay isinaalang-alang ang mga palabas na may mababa at mid-budget ngunit nagbibigay ng pinakamahuhusay na istorya at drama sa mundo ng pelikula. Tatanggap rin ng iba pang prestihiyosong Robert Altman Award para sa director, casting director at pangkalahatang cast ng pelikula. Inaasahan rin na itatampok sa Oscar sa susunod na taon na magaganap sa Marso, isang linggo lamang matapos ihayag ang mga nanalo sa Spirit Award sa taunang seremonya sa Los Angeles. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chiliprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, dagdagan ho natin yung ating mga balitang showbiz dahil, yung Miss Earth 2022, ito nga pala, no? Marami ang nag-aabang. Ano nga ba yung mga activities dyan? Nagsimula na raw dito sa Pilipinas. Kumusta naman kaya yung ating pambato ng ating bansa? Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Baguio. Nasa bansa na ang 86 candidates na maglalaban-laban para sa Miss Earth Crown ngayong taon. Nahati nga sa 4 na grupo ang mga kandidata, ang Air, Eco, Fire at Water Group. Iikot sa iba't ibang rehiyon ang mga kandidata para sa ilang mga aktibidad. Kabilang naman ang Pilipinas sa Air Group kasama ang mga bansa tulad ng Argentina, Austria, Belize, South Korea, Puerto Rico, South Africa at Venezuela. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa pambato ng Pilipinas na si Jenny Ramp, ibinahagi nito ang kanyang excitement at paghahanda sa pageant at nagpasalamat ito sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya. Well, this experience has been a roller coaster of emotions. It's such an amazing experience to have, and I'll forever be grateful. And for preparations, I have such workload of things that I have to do and prepare for because I want to be the best version of myself. So that starts with Q&A training. I have to prep my mind, I have to be sharp, and I also have to educate myself on what's going on globally around the world, as well as environmental issues that are currently happening. I take any type of criticism constructively so I can be the best version of myself and improve whatever needs to be improved. And my thank you would go to my family who's always been supporting me. And I'm so grateful for all the supporters who believed in me. Thank you all so much to everyone. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Philippines Earth 2022 Jenny Ramp. Ipapasa ng reigning Miss Earth 2021 Destiny Wagner ng Belize ang corona sa November 29, 2022 sa Grand Coronation Night sa Okada, Manila. Iyan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. At sa ating trivia, mga kabombo at ka-Star Nation, kakaiba ang pagdiriwang ng Pasko sa Croatia. Paano nga ba nila ipinagdiriwang ang Pasko? Ang Pasko ay pinagdiriwang sa katulad na paraan sa iba pang mga bansa sa Eastern Europe. Ngunit alam niyo ba, ginawa nilang exchanging gift sa paggising pagkatapos naghahain ng almusal ng pamilya. Maraming pamilya naman ang dadalo sa isang Christmas Mass sa isang lokal na simbahan. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 32 days to go bago ang Pasko. At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Kaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Good news anay para iya sa mga taga-syudad sa Iloilo. Kay kagabi, way sang liwan kundi si President Ferdinand Marcos Jr. mismo ang naghatag sang plaque nga nagahatag sang kabilinggan sa top 10 most outstanding local government unit sa pungsod Pilipinas. Ining Galing Pook Award. Ang Galing Pook sa aton sining mga kabombo tuhi ini sa good governance and projects worthy of emulation sang iban sining mga government unit sa aton sining mga kabombo. Nahatagan sa Galing Pook Award ang iBike, isa ka programa nga nagapromote sa development sa syudad sa Iloilo nga bike culture. Nagdaog ini sa Galing Pook Award 2022. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo pasalamatan ni Mayor Jerry Treñas sa aton sini nga mga kabombo ang city government personnel, partners ka mga stakeholders sa pagsuporta sa pagpabaskog sa Inclusive Bike Initiative. Ambal pa gani sa aton siniya nga alkalde sinya, this is for you. Ang programa ang nagapasangkad sa bike lane networks nga naga-improve naman sa connectivity sa establishments kag city biking culture nga gina-promote diri iya sa syudad sa Iloilo bilang bike capital of the Philippines. Sa linya naton karon si Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, si Bombo Chamini Live, ikaw sa Bombohanay sa Udto. Good afternoon. Ay, may tugid Bombo Cham kag sa aton tanan nga tagpalamati, may tugid. Congratulations sa Mayor sa paggabaton sining iBike nangin ang namin ko ang award, Galing Pook Award 2022. May kantanan sa aton sining iBike program nga nagapromote sa development sa Iloilo City bike culture. Mayor Treñas. Ay, thank you, Gid. Ang ining award para gini sa mga Ilonggo, kay tin balaan naton nga ang award ni para ni sa tanan naton nga mga Ilonggo nga nakita naton nga naga-enjoy gid sa mga bike lanes nga ari diri sa syudad, no? And we want to make sure nga sige-sige ni ang support sang city government sa aton nga mga bike lanes and sa mga bike community, no? And lipay gid ko recognize gid kita sang Galing Pook. It's a very prestigious award. Mayor, ang reputasyon karon sang syudad sang Iloilo padayon iya nga nagalapad kag subong manti mas nakilala pagid kita diri ang syudad bilang cycling haven. Ini isa man sa ginalauman naton ang pagdamo man sang negosyo, mga invest diri sa aton, maga-attract sang iban pagid sini iyang mga posible mangin turista nga mag-experience man sang kung ano katahom nga mag-bike diri sa syudad sa Iloilo, Mayor? Kita ay man kami ni BP Sara silingya kadamo sang award sang Iloilo, no? And congratulate naman ang Iloilo City para sa aton nga Galing Pook. May ara pagid kita nga award man na baton. Aside sa DTI sang nagligad nga adlaw, may ara kita gawad kalasak sa aton nga OCD, no? Ang city ang award na kuha is beyond compliant. Magambal ikaw beyond compliant, Mayor, ano ina? Meaning to say that we are doing even more than just complying with the requirements. Mm-hmm. Okay. Alright. Mayor, idugang ko lang, 196 ang nag-apply sa sining prestigious award. 18 ang finalist. Kag isa kita dira, isa ang syudad sa Iloilo. Ang nag-apply, the 196, 18 ang finalist, pulo lang ang nagdalaog. No? And ang syudad ta, isa sina,
I think the Ilonggos have so much to be proud of and to be thankful for. All right. Sige. Mayor, thank you so much sa paghatag bansang tiyempo diri sa Bombo Radio. Good afternoon sa imo, sir. Thank you, Gid. Kang may ngapon. Dere wabit si Mayor Jerry Treñas. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Di hamakon mo sinadre, lapit 200 ang nag-apply. 18 ang finalist. Napulo ang ginahatagan sa award. Sa napulo, isa dira ang syudad sa Iloilo. Sa aton sining mga kauturan. Sa karon sini matinion, isa man ini sa mga dugang iya nga mag-boost sa aton sining ekonomiya. Kay man sa aton sining mga kabumbo, ang mga bikers ni, tapos ini nila bike siyempre, gapangita ini sila sa snacks or pamahaw dirabi, kalabanan sini sa ila, makita masami naton, no? Nga naga-stop or nagapundo anay sa mga kapihan, another mambal naton, panibago naman sini iya nga mga boom nga industriya o kun siya lang say business diri sa syudad sa Iloilo ang pagdamo sa mga coffee shop. Nga kung sa dinti ara dira ang tambayan gid sa sining mga bikers. Dugang pa sinati mga bike shop diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Ang mga damo man kagti isa man sa pag-promote ining pag-bisikleta, naga-promote man sang ikaayong lawas kag healthy man ini para sa aton siniya nga environment. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang galing pook, isa ka leading resource institution nga naga-recognize capacitates kag naga-promote sang innovation, sustainability, citizen empowerment kag excellence in local governance sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tigin present sa ni Mayor Jerry Treñas sa panel of judges kagin share ang bike events nga nagadoble sa early 2022. Ang bike community being involved with active participation sa various arts, culture, and heritage bike tours, ang Women Cyclist Prowess kag ang Iloilo Bike Festival nga nagpamatod nga it is safe to tour around the city of Iloilo. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. So congratulations sa aton sinima opisyales and of course congratulations man sa tagsa sini ka Ilonggo nga taga syudad sa Iloilo. Ang oras naton diri sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 40 or 37 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang pagid nga mga balita kaga impormasyon. And of course, padayon kamo iya sa pagtipon dira sa inyo sininga mga entries para sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. 6 million pesos sa nationwide ang kabugusan siniya nga premyo kag 1 milyon pesos ang nagahulat para iya sa aton sininga grand prize sa Grand Draw. Sinuwayhan ang panibag-o nga mangin katapo sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Anong sarang ninyong himuon para nga makapasakop? Bantayan kay pagbalikta aton sininga pagapat-paton sa gyapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo!
Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon.
Ginaduso sa karon nga i-regulate ang pagpangisda sa may Iloilo River. Inisandig man sa ginapagwa nga Fisheries Administrative Order sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. May kang tanan karon iya sa sining pagpaiway anay sa pangdakop. Lakip na ang pagpamunit sa certain siniyang species sang isda. Agod hatagan sang kahigayunan nga ini sila ang magmuad. Ibalo naman naton diriya sa bahin karon sang syudad sang Iloilo kay may plano diri nga i-regulate ining pagpangisda sa may Iloilo River. Kung madumduman pati may mga sadto fingerlings ang tawag sini fingerlings kag juvenile sa managkalilain man sini ang sa isang isda nga pamuyan diri ang nagkalilain nga stakeholders katulad ni lamang sang BIFAR, private sector kag iban pa no sa aton sini nga mga kabombo para nga ti mabuhi ang aton sini nga Iloilo River no nga sa karon ti matinlo na ini kag gina-enjoy na gani isang mga kabombo naton diri sa syudad sang Iloilo ang pagpangisda dira kag sa pagpangisda dira may mga instances nga kung sa diin tuman kadalag ko ang nahulik sa aton sini nga mga kabombo nga nagapangisda sa Iloilo River nga nagapakita lamang bugana ini sa isda no sa aton sini kanang mga kabombo. I-check tabi ang follow-up report ni Bombo Angel Tan. Jel, sa report please come in. Pag-regulate kag ang pagpamunit sa pagkuha sa isda sa Iloilo River Bombo Champ ang ginaplanuhan nga ti ang kontrolon sa Agriculturist Office sang Iloilo City Government. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Inigo Garingalao sa City Agriculturist Office Bombo Champ, iya din pahayak nga ti pag-aamyendahan ang resolusyon may kang tanan sa subo nga pag-regulate sa pagpanakop sang isda sa Iloilo River kaya dugay na ini wala na update sa natungdan. Kaga hindi lang off-season ang ginalantaw nga paagi agud ma-regulate ang pagpamunit kag pagkuha sang isda sa Iloilo River. Pati naman Bombo Champ ang pagchekyar sang kadakuon sang isda nga madakop kay ang Iloilo River base sa pag-eksplikar ni Mr. Garingalao isa ini ka lugar nga estuary Bombo Champ kung sa diin ini ang kung sa diin nagasamo ang seawater kag fresh water. Ti kung pisa Bombo Champ ang mga isda nga tigikan sa seawater nga naga-travel paadto sa fresh water nga kuntan imangitlog tapos mabalik sa seawater ti dira nga times kisa Bombo Champ nagakadakpan sila sa mga tawo nga nagapamunit. Ti isuno kay Mr. Garingalao dapat lang tawon anay ang kadakuon sang isda nga makuha kag kung lang tawon kung dapat man tawon di kumis sa standard dala Bombo Champ kung nakapasa sa standard gati pwede siya dakpon o kung pwede bala kuhaon sa dagat ti pwede siya kuhaon kag kung hindi naman ang dapat himuon i-release ini kung hindi siya nagakadapat pa o kung let's just say Bombo Champ tama pa bala ini kagamay. So ang ginalantaw pagid diri nga another pagid nga perspective is ang taga bala nga ginagamit sa pagpamunit bala Bombo Champ kung tama ini kadako or tama kagamay kay ni times bala nga let's just say amo to gani Bombo Champ kung tama man di ka gamay ang isda nga makuha tapos ang taga mo ti tama man di kadako imbes nga i-release ang isda pabalik sa may Iloilo River tinga buhi pa si kung ang taga tama kadako ang tendency sa isda nga ginkuha mo ang gamay man siya di tapos ang taga tama kadako mapatay na lang ang isda Bombo Champ. At the same time man di ang amount ng isda nga allowed kuhaon ginalantaw pag gina kung sa pag-regulate lugar kung sa diin pwede ka pamunit at the same time Bombo Champ ti ang pagbutang sang lugar kung diin allowed lang ang mga taong pamunit kag palibot man Bombo Champ sa pag-obserbar sa mga nagapamunit kay may mga times sila Bombo Champ kadamo nga nagalapta lang ini sila kung diin nga mga bayin sang Iloilo River. So Bombo Champ kinalantaw nga ginatuan ang off-season ongoing study in siya lantawon kung san o lang ang mga dagko bilang isda Bombo Champ nga
san ulang ini sila naga-stay bala sa Iloilo River, san o sila nga do laka gid man Bombo Champ. Ang bali so far ang study nga ini is ang ongoing sa Bureau of Fisheries and Agricultural Resources. Ang scientific basis kani ang manginbasihan agud nga ilang taon kung san o ang off season sa mga isda nga dalagko, tapos dira lang taon kung paano sadihan, amyendahan ang old so far ang ordinance ng city government kag agud nga matun-an ini. Kaya pagdiskusyonan kag paagi sa komitiba ni Councilor Aparcon ti madihon o kun amyendahan ang bag-o o kun ang ga-exist ng ordinance sa Bombo Champ kay sino kay Mr. Inigo Garinggalaw nga ti kadamo sa mga nagakalipay nga tingga kadakop sila sa dagko nga isda apang ti ang sometimes hindi na ini insakto kaya isa Bombo Champ nga so far ti tani off season pa nila ti isabi may mga bihod naman ang isda ang mga isda Bombo Champ ti so far pabalik pa tayo sila sa ilang lugar kung sabihin is let's just say ang seawater ti kay madakpan Bombo Champ ti amuna nga tani ang taon anay kung nagakadapat tig man bala kaga pag-regulate sa nga pagpamunit dira sa may Iloilo River. Yari at pamatian nang impayag man ni Mr. Inigo Garinggalaw sang aton na interview. That's only one of the things nga himuon sa bag-o naton nga ordinansa. Ay pagsulod ko sa City Ag, yun note nga kung magambal ka ni City Agri Office, dala na sa iyang fishery sa iya. One of the things nga nakita ko, ilang mga ang ordinance nila, some of it are medyo outdated na kay 2003 pa na siya mo. So, ang Monday, ang matching order ni Mayor sa akon, pagsigod ko sa una, is to put order man dila sa Iloilo River. Kay, balaan nyo naman nga grabing effort ni Mayor dira, no? Butangan isda, patinduan, patamnan mangrove, i-board ang PDP. So, ang isa ko na gina-point nga dapat bigya ang ordinance kaya kayohon. So, when you kayo an ordinance, isa ka estuary, ato na Iloilo River estuary na siya no, where brackish water, meaning ang asin, nagamit bala sa hindi asin nga tubig, no? Isa yung naka-function is ang sa asin isda, may mga isda yung may species ng isda nga makadto na sa iya sa freshwater kag dito siya sa tabang sa brackish kag dito siya may itlog kag magbalik siya, no? Nagbalik siya bala sa iyang habitat dito sa masin. So nakatabo siya, nakakabunitan siya. Kag tapos daw proud kita nga dagko may isda na kwataw ito nami man na iya pero ang ibang sinadala owner. So putting order kag pagplaster sina sang ordinance kag hindi lang amo na gani ang off season na consider ta including sizing nga kung ang practice ani bala nga kung hindi pa siya dako ibalik mo siya bala cut and release sa panawag hindi mayo para sa isda kahit kung nang ginagamit nga taga ang design niya bala paggabot ng lusang taga nagaguba ang baba sang isda so igo-guyan mo sa patay man sa gyapon. So damo siya including sizing, ano kadamo lang dapat nakuha ng pao, diin gid exactly mamunit. Mga amo sinabala nga mga butang. Ibutang na siya tani sa amended mo ordinance. Ugaling ang party naman na sa off season, pang nagambal na nga hapon ang mayor, alam din mga mayor nga i-consider ina siya. Siling ko mayor mayo siguro kung i-request ng BFAR to help us kung may scientific basis laki ta sina nga kay galibugulo mo na kung ano nga month kid mo is it September to December, is it August until November nga mag-ofada kita kag siyempre may mga considerations kadra sa mga tao yang for spacing yung ilaya sulok-sulok defense, no? Dira sila kuha sa kalan uno nila. So, nag-respond si BFAR kag subong may ongoing 1-year study kung kan ogid balaga sulod ang mga una ang mga isda, kag ano nga mga klase ng isda dira sa hapon. Ongoing na sa subong.
So that's why nga medyo daw na-hold din na biyan, so although ginadiskusyon naman naman ng ordinance. Bombo Angel? Joel? Philippine Standard Time, 1 minuto na bilin antes kita magdangat sa takna sining alauna. Standby no sa ton sining mga kabombo kanami sa mga plano sa city agriculturist naton sa sining regulasyon sang pamunit dira sa may Iloilo River, but ang pamangkot sila diri naton paano implementar ang regulation. Sino ang ma-check kung ang ginagamit sa pagpamunit dira ang ginarekomendar sa City Agriculturist Office nga taga? Ano kadako? Sa catch and release, paano ini mabantayan? Maayo ang tinutuyo, but paano i-implementar? Bombo Angel? Bombo Champ, so far ti ang mga plano o kung nasambit man din nga pahayag Minister Inigo Garingalaw nga ti ang so far i-amend sa ga-exist nga ordinansa sang city government. Ang when it comes sa pag-implement, ang patigan actually Bombo Champ, ang fishing port, suno kay Mr. Inigo Garingalaw, paggabantayan man ang mga isda nga ti madakop if gikan ini sa Iloilo River lang tawon gid man kung nakapasar o kung nakagasunod sa standards nga ti just like sa pangwakal niya kung din pang-mention niya nga ti nagasunod gid man bala Bombo Champ. Ang when it comes to implementation ti ang kaupod ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga ti sila subong ang nagapatigayon sa ongoing studies when it comes sa off-season kagang Agriculturist Office diri sa siyudad sang Iloilo Bombo Champ ti ang sila ang initially man di ang responsible kasi ning programa o kunlihok when it comes sa so far ti ang sa legal matters ang motogan Bombo Champ si Councilor Grace Parkman sa pag-amyenda kaga sa implementation. Let's check kung asing o pagigman ang mabulig sa Agriculturist Office sa city government sa pag-implementar if ever nga ti matapos na ang initially study na ongoing sa off-season sa mga isda diri sa Iloilo River, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. Sana siling kuna kanami isang tinutuyo sa pag-regulate sining ordinansa. Pero ang pamangkot, paano i-implementar? Ang city government bala may enough resources, human resources in terms sa magabantay dira, sa pagtsikyar sang bunit kung ano nga mga taga ang ginagamit, sa pagdako, sa paghulik abi, mga takson, sino matakos, paano mabalaan nga, catch and release, ina hindi pa pwede nga hulikon, kay kagamay pa, padakuon ta, amo siniamusan to. Manami kung tani ang tinutuyo, but ang problema sini naton implementasyon, just like sang iban pa nga tuman kadamo nga mga ordinansa nga maayo kag mapinuslanon gintani para sa syudad sang Iloilo, sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ugaling ang problema naton ang implementasyon. Kay anhon lang nagkaroon sa aton sining ordinansa kung hindi pag-implementar sa gusto. Ti ano ang iya iyang authority or the ordinance will work as a copy, as a writing sa papel, as a piece of paper. Ti dapat sa aton sining mga kabombo kung magdihon sang ordinansa or magpasar sa mga ordinansa, i-make sure taman nga proper siniyang implementation kag gina-implementar. Kay kung wala, ti walay pulos Nag-usik lang kita sang ideya, kanugon, kay hindi taman mapuslan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ba't nagalaom kita nga ti
mangimposible ini. Ha? Sa aton sini nga mga kabumbo. Mangimposible ini. Kiti, ang magapanginpulos sini sa gyapon, kita man iya nga taga-syudad sang Iloilo. Pero, it is up sa aton sini nga mga opisyales sa city government kung paano ni nila implementar. Ara na. Ara ng equation. Ara ng ideya. Ang resulta, posible makita naton nga paborable gid kag maayo. Pero paano naton implementar? Paano naton ipatuman amo na karon ang isa sa mga palamangkutanon? 5 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Quick break lang kita sa aton sini nga mga kabombo. Pagbalik naton banwa, istoryahan ta. Istansya Massacre Update. Aton gin pakigangutan ang Iloilo Police Provincial Office, but this time ang spokesperson nila ang napakigangutan sa Bombo Radyo Iloilo kag may mga development in terms sa impormasyon nga ginlay down diri kung ano ang nangin partisipasyon sang mga suspitsado. Apang daw nagapabilin sa gyapon nga guessing game kag dumatupa sa haom-haom ay si Amoni siya gurong amo sina. Pero hatagan ta sa benepisyo sa pagpangduwa-duwa kag husisaon kag pamatian ta. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang Pasko, panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka-full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalikan sa takna ng alauna. Balik na rin sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ano bala ang latest development diri sa istansya massacre case? Ang 3 counts of murder nga complaint gin pasaka na sa Provincial Prosecutor's Office. I-check naton si Bombo Chari Sumagpao kay madugay na ni naton nga ginahulat nga igaplastar ini, iga-justify ini sang kapulisan kung anong ila sini nga naging balasihan, paano sila nakakam up sang impormasyon or natumod ang mga nasambit sini nga personalidad agud nga pasakaan sang panumbungon before the Provincial Prosecutor's Office. Kay ining pagpangusisa sa Bombo Radyo, bulig man ini sa aton sinima kapulisan. Agod mangin credible kag hindi man mamansahan ang integridad sa aton sinima kapulisan. Kay kon ibutang lang kita sperme, no, ang pumuluyo sa paghaom-haom, questionable, kag permi lang mayara sa pagpangduwa-duwa, tiyang guaya sini karon nga hindi sigurado ang aton sa mga kapulisan sa ila sini nga ginhimo kag ginfile nga kaso. Ang perception sini karon nga nag-file sang kaso just for the sake nga may filean sang kaso. Kung mag-amo sinang dalagan sang sugilanon, hindi malayo nga may mga inosente diri nga tao nga na ulamid lamang kag inhustisya naman inaiya para sa ila. I-check ta si Bombo Chari Sumagpao. Cha sa report, Miss Kamin. Limitado, Bombo Champ, nga ginpahayag sang Iloilo Police Provincial Office sang Special Investigation Task Group palibos for ang partisipasyon sang 5 ka mga identified kaga mga ginhingadlan nga mga suspect sa pagpatay sa 3 ka mag-abyan sa may barangay Villa Panian sa Banwa sang Estancia Iloilo sang Setyembre 14. Inino matobra 2 ka bulan matapos ang natabo nga nasambit nga krimen kung sa diin patay ni si JP Bosque, si Floyd Fernandez kag si Mark Libaw, napasaka na gid man ni ang murder complaints batok sa mga ginatudlo nga suspect. Amo diri ang 5 nga ginhingadlan kag ang atom ka mga John Doe. So sa interview diri sang Bombo Radio kay Police Major Nestor Bakuyag, ang bag-o ni nga designated spokesperson sang Special Investigation Task Group palibos for nga ini ang 5 nga mga suspect may tagsa-tagsa ka partisipasyon sa nasambit nga krimen, pero Bombo Champ wala ni gin-specify kung sino ang mga suspect nga kag amo man ni ang ila sini nga partisipasyon. Tikon madumduman naton ang progress report ya sang Police Regional Office 6 hatag na ni sila sang pangalan sang 5 kabilog nga mga suspect, pero ining Iloilo Police Provincial Office wala sa gihapon ya naghulog sang mga pangalan sang 5 ka mga identified nga suspect. So sa interview naton diri kay Police Major Bakuyag nga ang isa sa mga suspect una amo Bombo Champ ang partisipasyon, una ang isa ka suspect amo ang nagpapara sang salakyan. Tagpapara sang salakyan nga Isuzu New X nga amo ang Isuzu New X nga ginapanag-iyahan ni JP Bosque nga amo man ang gindrivean sa lone survivor and at the same time suspect man nga ginhingadlan nga amo si Jevron Paruhinog. Dahil again, pasensya sa pag-interrupt ko si mo. Suspect number 1 nagpara sa salakyan, sa diin siya nagpara dito sa Villa Panian? Roger on that, Bombo Champ. Alright. Number 1 na suspect
amo ang nagpapara sa salakyan ni Isuzu MU-X dito mismo sa may Barangay Villapanian sa Banwasang Estancia, Iloilo. Ang ikaduha nga suspect naman, Bombo Champ, amo ang nagapanag-iya sang armas nga gingamit sa pagluthang sa 3 ka mag-abyan. Kung matandaan sa aton nga mga kabombo, ang nasapuan no nga mga slug sang bala nga kag-ara man sa lawas sang mga iban nga mga biktima amo ang kalibre 45 Bombo Champ kag ini ang ginpadala pa di bala sa may ahensya sa may Manila kag gin test ini integrated ballistic information system kag didto nabalaan kung sino ang tag-iya sang armas. So amo ina ang ikaduha nga suspect, ang partisipasyon niya, siya ang tag-iya sang armas nga gingamit sa pagluthang sa 3 ka mag-abyan. Alright, another, pulubasin siya sa pag cut-in ko sa imo, Bombo Chari, pulubasin siya mas nagpalamatita para klaro kita. Tag-iya sang armas kay gingamit. Ang result sa ballistic to, ang pangalan nga nag-gwa, nagiplastar taman diri sa mga previous reports naton, was Albert Lopez something. Domo sina, Bombo Chari? Maricol mo? Bombo Champ ko na matandaan may ara pagid to di bala isa pagid ka armas nga nasapuan sa may dashboard sang salakyan. All right. Ang dashboard to ya amo to ang isang 9mm amo tong pusil nga kay Certain Lopez na karehistro. Roger on that, Bombo Champ. Amo to ang 9mm nga pusil alright, nga gina-verify nila nga halin sa kay Certain Albert Lopez. Alright, pero ang pusil yang gingamit, amo paning wala nila mahigadlan. Amo ni ang pusil nga gingamit nga hambal nila nga kilala man nila nga kalibre 45 nga pusil ini. Amo ni ang check-yar nila sa may Integrated Ballistic Information System sa may Camp Crame para mabalaan kung sino ang tag-iya sang armas. So ang isa sa mga suspect amo to ang tag-iya sang armas, Bombo Champ. Sige, proceed. Ang ikatatlo naman nga suspect amo ang suno kay Police Major Nestor Bacuyag, amo ang mabaton sang kwarta sa biktima nga si JP Bosque, Bombo Champ. Ang ikaapat nga suspect amo ang nagsugo o kung nag-instruct nga makuha o kung mabaton sang kwarta, Bombo Champ. Kag ang ikalima naman amo ang suspect nga ginsugo o kung ginhatagan sang instruction nga magbaton sang certain amount sa isa sa mga biktima kag ang ginatumo diri nga biktima amo si JP Bosque. All right, dahil again, suspect number 5, amo ni siya ang suspect number 5 ang ginsugo o kung ang ginhatagan instruction nga magbaton sa certain amount halin sa mga biktima, Bombo Champ. All right, okay. Tino pareho lang, suspect number 4 and 5, pareho lang ila sini iyang do partisipasyon, no musna? Amo na, Bombo Champ, no? Kung tanawon mo okay. Ang suspect number 4, nag-instruct, nagsugo. Ang suspect number 5, among mabaton. Yes, Bombo Champ. Ang ikaapat, nag-instruct nga magkuha sang kwarta. Ang ikalima, amo ang ginsugo nga magbaton sang kwarta. Okay. Okay. Hasta sa subong, hindi gihapon ni pagpangalanan sang Iloilo Police Provincial Office ining mga 5 na nga identified nga suspect apisar pa nga ti nagpagwa na niya sang progress report ang Police Regional Office 6 nga ti ang 5 ni ka mga suspect amo kanday Jevron Paruhinog nga si Jevron Paruhinog amo to ang nagaisahanon nga nakaluwas sa nasambit ni nga krimen. Ang ikaduha si Jix Paruhinog nga magulang mismo ni Jevron Paruhinog. Ang ikatatlo si Michael Porras, Bombo Champ nga ti barter dispatcher lang man ni sa terminal dito sa Banwasang Estancia. Kaga further man nato ni nga ginalabot at gina-verify. Ang ikaapat naman amo si Michael Kiatson E. Alfante. Kag ang ikalima amo ni si Mr. Benzen Llamado. So pamangkot naton diri, Bombo Champ, si Police Major Nestor Bacuyag kay ti ang suno sa iya ang isa sa mga suspect amo ang nagpapara sang salakyan. So pamangkot naton kay ti tungod may suspect nga nagpapara sang salakyan amo lang pamangkot naton kay clarify kon
nagapati bala ang SITG Palibosper nga didto gid man natabo ang nasambit nga krimen. So nagsabat diri si Police Major Bakuyag man nga galantaw man sila sang nagakalain-lain man nga crime scene. Galantaw sila, ginalantaw gid man nila ang posibilidad kung nagpara gid man bala o kung wala ining nasambit nga suspect kag ang prosecutor's office na ang bahala para mag-evaluate Bombo Champ. So aton man siya ginpamangkot kung maapektuhan gid man bala ni ang evaluation sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office kung ipalayag na sang SITG Palibosper ining mga pangalan sang suspect. Kaga ang spokesperson sang SITG Commander nagsabat nga posible gid nga maapektuhan ang investigasyon sa prosecutor's office, ilabi naman ang preparasyon sini sang mga suspect sa ila sini nga pagsabat sa complaint. So ginausisa man naton Bombo Champ kung ano gid man bala ang ginalantaw nga motibo kag ang ginsundan nga motibo ni sang SITG Palibosper. Kay kung matandaan sa ila ni nga initial nga investigasyon, 3 kabilog ang ila ni nga ang gulo nga ginalantaw. Una ang robbery, ang ikaduha hatred o personal grudge kag ang ikatatlo business interest. Kagati diri bisan limitado lang nga pagsabat ginpahayag na ni Police Major Nestor Bakuyag ang motibo nga ila sinigin sundan. So ginlantaw nila ang investments sang mga biktima, ang liabilities sa investment, ang kautangan tungod sa financial constraints kag ang tanan ni kuno nga mga rasones amo ang nagadiretso sa isa lang ka issue kag isa ka motibo rason nga agin ubra ang krimen amo ang kwarta Bombo Champ. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio diri kay Police Major Nestor Bakuyag ang spokesperson sang Special Investigation Task Group Palibosper. Let us just limit the to give the general information considering that the case has already been filed in prosecutor's office, no? Let us just give due courtesy doon sa legal system na nag-i-exist tayo. But for the participation, doon sa isang individual na binabanggit natin, no? Ito yung nagpara. So isang nagpara. Okay, so ibig sabihin sir, dahil may suspect na nagpapara ng sasakyan na Isuzu MU-X, ibig sabihin tinitingnan ng SITG Palibosper na yung krimen ay nangyari mismo doon sa Barangay Villapanian, sir? Actually, we are looking different crimes, no? Tinitingnan din natin yung possibilities, no? Kung ito talaga ay ma-establish talaga kung talagang nagpara siya or not, no? That's why we are giving it to the prosecutor's office so to determine the existence, depende dun sa isasagot ng ating mga suspect. Then dun sa isa is ito yung binigyan ng instruction to receive the certain amount to the victim. Then, for the other individual or the other person that was identified, ito yung nakita doon sa registration ng firearms. Mm-hmm. Anong armas nga ulit yun, sir? .45 po. Mm-hmm. Then, yung isa is yung merong linkages ng mga issued mga documents na galing sa kanya. Tapos, ang isang suspect naman, sir, ay? Nagbigay ng instruction to receive the money. Kanino siya nagbigay ng instruction, sir? Yan yung tinitignan natin doon sa mga jandos, no? Kasi there are certain names na Noy. So the prosecutor's office, tulad ng sinabi namin, so as not to hamper the investigations, kasi may mga binabanggit na Noy, no? That would be established during the investigation conducted before the prosecutor's office. Okay. Sir, maaapektuhan ba yung evaluation, yung investigation ng prosecutor's office pag nasabi itong mga pangalan ng suspect natin, sir? Actually, yes, probably. Yes, probably. Apektuhan or lalo na sa mga suspect natin, on how they will prepare. Sir, ang motibo ng krimen, masasabi ba? Kasi yung SITG Palibosper, merong 3 motibo na tinitingnan nung nagsa-start ito ng investigation nila, sir? Doon po sa motive, meron po tayong tinitingnan sa mga investment. Meron din po tayong tinitingnan sa mga liabilities, doon sa investment. And of course, yung mga indebtedness due to a financial constraint. So it boils down only to one issue, yung money po. Nabatian ang pahayag diri ni Police Major Nestor Bakuyag, ang spokesperson sang Special Investigation Task Group Palibosper, Bombo Champ. Alright, Tido, may mga nanotisyaran ko nga samtang nagapamati ako gani Bombo Chari, do nagayuhom naman bala ako hao?
kabalo ka naman niya nga daan nga mababaw lamang yung kaligayahan ko bumbutsa. Ano naman ang nagpalipay sa imo bumbutsa? Ti sa sitwasyon nga tawag siya ni. Sitwasyon ba lang may ginpasakaan sang kaso, isa ka suspect kay siya ang nagpara. Daw mo sinabla bumbutsa, dahil lagin mo bukres ka may forward ko dara si mo. Oh. Bumbutsari? Bumbutsa. Oh. Huruan balman anay dahil lagi kay may gina-checker lang ko diri oh. Si amo to nagambal si Police Major Bakuyag nga ang isa ka suspect amo ang nagpapara sang salakyan mismo didto sa kondiin natabo ang krimen ang sa may barangay Villapanian sa Banwasang Estancia. Ti ato ni ginusisa kun tungod bala kay may isa ka suspect na nagpapara sang salakyan ti lantawon kaga ginalantaw bala sang Special Investigation Task Group Palibosfer na nga amo lang to ang nagaisahanon nga crime scene nga kung sa diyan natabo ang krimen. Si kung tanawon naton Bombochamp ang base sa autopsy reports bala Bombochamp kung madumduman sa aton nga mga kabombo magluwas sa mga naagom nga ti inagyan sang armas luthang sa kalawasan ni sang tatlo ka mga biktima may ara ni nga daan Bombochamp sang mga lagob kaga hematoma na nga daan. So tigin pamangkot naton kun amo na bala ang crime scene nga ginalantaw sang SITG Palibosfer kaga ti nagsabat diriya si Police Major Nestor Bakuyag nga ti galantaw man sila gihapon sang mga posible nga lain pagid nga mga crime scene Bombochamp. Ti kung may lain pagid nga crime scene, but silingon nga questionable ang nagpara. Hindi bala Bombotsari? Kay ti ang result sa autopsy examination nagapakita nga wala sila gin paniro didto sa Villapanian. Kundi pag abot dito sa Villapanian, ang ginalantaw ta sinadriya nga patay na sila. Kagin pang butang lamang sila dito para iya nga papatihon no ang makakita ang nag-imbestigar nga dito na sila pinangluthang, pinaarakan sa nga luthang. Hindi bala Bombotsari? Ang pamangkot sini daw kasubong karon iya nga ang Task Force Palibosfer nag-rely lamang sa affidavit ni Mr. Jevron Paruhinog. Hindi ba? Of which nga bisan sino man ang pamangkuton mo, bisan ang former commander sa Task Force Palibosfer naghambal nga inconsistent ang mga ginapamuyan iya nga mga pahayag ni Mr. Paruhinog, ni Jevron Paruhinog. Kay una-una, nanukot, mabayad sila sang utang. Hindi kilala. Ginpamangkot siya, si Jevron Paruhinog, ginpamangkot kung kilala mo ang ginutangan ni Floyd or ni JP. Hindi yaman kuno kilala. Sino ang tabuon nyo sa Villapanian? Hindi yaman kuno kilala. Araw-araw taga-stansya kay di ka kilala. Amo sinablang istoryaw. Tapos, pagkadason siniya nga mga inadlaw, lain naman, siya nagyagali ang may utang, hindi iya may utang tuang duwa. Ti ano, gin palibot-libot lang kita sa mga interviews natin previously sa Task Force Palibosfer nga hindi sila mag-baton, hook, line, and sinker sa statement ni Jevron Paruhinog. Kag, amo na lang hambal naton nga ang paghatag sang pag nagkapagwa na gani progress report ang regional office, ang IPPO yan, hindi niya magbuya kung anong sitwasyon, anong plastada sining mga suspitsado. Hindi ba Bombotsari? Amo na gani Bombochamp nga ti nakaunaya mismo ang regional director mismo ang nagpasa sa progress report diri sa Bombo Radio Iloilo
sang mga pangalan kaga ti identified nga mga suspects kay gin putang gid gin specify gid ang mga pangalan pero ti hasta subong sa subong nga adlaw ang Iloilo Police Provincial Office hindi sa gihapon makahatag sang mga pangalan sining mga suspect nga ilaman gin pang identify na. Bombotsa, balik-balikan ko ikaw. Dahil lang balikan ko ikaw karon. Dahil lang kay sa aton sini nga mga kabombo sa Sinimatinyon. Ari karon sa aton sini ang linya via Zoom ang isa sa mga ginfilan sang kaso sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa sining istansya massacre si Mr. Benzen Liamado. Sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Aray Sauto, sir. Bombo Cham, good afternoon, Bombo Cham. All right. Mr. Liamado, sir, thank you so much for giving us time kag sa tsansa man nga makigistorya sa imo. Una bes, anong imo sini nga reaksyon sang nagwa imo sini nga pangalan nga nalakip ikaw sa mga suspect nga ginpasakan sang kaso tuhoy iya sa istansya massacre, Mr. Liamado, sir? Bombo Cham, sang nabatian ko nga ako nga lang nadalahig dire, nakibot kita ko. Kag nagalalain kita ko, nga ang ako nga lang nadalahig na dire sa amon nga kaso kay wala gid ko yung hilagtahanan sa amon nga kaso ni kag wala gid ko sang motibo sa amon nga krimen. Hindi ako ya kriminal nga tawo, wala ko ya record halin sang una. Kag ako ya tarong ko yung negosyo. Negosyante. Pwede naton may baluan kung anong negosyo gani iya gid ni Mr. Benzen Liamado? Baligya ako sa second hand cars, no? Mga repossessed na salakyan. All right. Okay. Sir, nakabato na ikaw sang sining complaint kag nabasa mo na bala kung paano ikaw na link sa sining krimen? Actually, Bombot Cham, wala gid ko subong ang nabatian ko lang ang ngalan ko sa media lang gid, no? Sa media lang gid tanan kag amo na gani nga nabudlayan ako magsabat kag mga kuan sa media kay wala ko kabalo kung anong complaint, anong involvement ko da. Puro lang gid tanan sa radyo ako nabatian nga nagwa nga ako ngalan. Okay. Kilala ikaw bilang isa ka negosyante at the same time sa aton sini nga mga kabumbo hindi manlipod sa ibalo sang mga mas labi nga nakakilala si mo nga naga-engage ikaw sa game foul industry kag iban pagin sini iya nga mga negosyo, sir, no, respetado nga personalidad. Ano ining nang inepekto sa imo sa pagkaulamid sa imo sining kaso? Bisan sino man siguro Bombot Cham, no, bisan ikaw, no, ma-implicate ka ba sa isang kaso nga triple murder natapos wala kay tilabtanan. Hindi ka katulog galalain kita ko, no? Galalain kita ko ya kay amo ni bilang ginambal nila example nga kung naga-drive ka sa salakyan, nagapamuyong imo sa salakyan, naga-park nang da, kibot ka pag-aaga ginbungguan na. The same situation gina sa akon. No? Nagapamuyong lang ko di. Wala mo ko ginobra, wala mo ko mga anything transaction da. Gulpi lang ara ni ako ngalan. Okay. At ano karon ng imo sini nga plano, Mr. Liamado, sir, matapos ka tinaulamid imo sini nga pangalan? Si Bombo Cham nagkuha naman ko sa akong legal team. Ang advice nila sa buong sakon nga hulaton na ilang ang official documents halin sa Hall of Justice. And then tunaan namon para mabalaan gid namon kung ano gid ang ila ginahambal nga partisipasyon ko. All right. Pero kilala mo ining ang iban pag mga suspitsado kag ining mga biktima? Hindi ang mga suspitsado? Yes, sir. Ang mga suspitsado, ang mga biktima kilala mo? Kilala ko lang na sila sa radyo pero hindi ko na sila kilala. Personally, abi, may transaksyon ikaw sa ila? Wala ko na transaksyon sila. All right. Okay. Money matters, wala agad.
Ang isa karon sa mga ginapunto pagidiri Mr. Llamado sir is that nga may ara kuno sang isa sa mga ginabasihan ginatudlo ining pag-operate sa online na sabong mga anggulo nga ginalantaw sang pulis nga nag-venture kuno ini mga biktima sa sini nga business. Isa sa mga ginalantaw kun nga na rimalaso kag natraso sila. Do you have any idea? Wala ko na idea sa ginambal nila na no. Bulaton ko na ang complaint. No? Pero for the record, it's a fact and everybody knows it. Wala pa sang isabong. Hasta subong. Halin sang May. Alright. Okay. Sang Chimpo, sang Setyembre 14, sa din ikaw, Mr. Llamado, sir? Aral ako sa balay. Ara ka lang sa inyo, balay? Yes. Bubutsang. Sir, kamusta ang imong kooperasyon sa polista? Sang nabatian ko na ningalan, nagakooperar ko voluntarily. Why may from time to time may nagakanto man dira simo ng police before kag nagapalopamangkot tuhoy sa imo abi regarding this matter? Wala man. Kaisa man lang to, actually. Kaisa man lang. All right. So, sa karon si Mr. Llamado within Iloilo City or Iloilo Province, ari malang ikaw diri sir, kaso por kaso nga may mga development karon na tuhoy sa sining complaint batok sa imo? Ari lang ko di bumbutsan o ay plano maglakat. And rest assured, kung once mabato na namon yung details ng complaint, tanan-tanan nga detalyado nga kung ipatawag tagid ka. So para sabto na tanan-tanan. In full details. So sa subong, amo lang ginang mahatag ko kay ang advice akon sang lawyer, hulaton gid namon nanay ang complaint. All right. Sir, ano na lang imo sini iyang mensahe abi nga sarang ipalabot karon sa aton sini iyang mga kabumbong nga nagapabati kag nagupod karon sa aton sa Facebook Live, Mr. Vincent Llamado, sir. Bumbot Sam, ang ako lang mambal nung kita tanan gusto tagi may matagaan hustisya ang biktima, ang pamilya sang biktima no. Kay hindi gini insakto ang natabo sila. Ako may kabataan ako, 3 ka lalaki nga bata, nga halos iedad man na sa mga biktima. Balaan ko gid ko na nung batsagon. Sang gina-imagine ko lang din no, ng isa ka tatay, tulaan sang kabataan nga muna nga at their prime. Ti akon matagaan lagi sila hustisya, mga data tagaan ta sila hustisya. Then kaya ako sa akon injustice man ginubra sa akon no. No? Tani ang tutuod lang gid tani nga mga salarin sa amon niya krimen amo gid ang madakpan nato. All right. Sige. Gina-respetar ba nato ng imo sini kinamatarong nga mag pamalibad na bangod man sa mga legal proceedings man nga ginahulat pa sa imo man sini iya nga kampo. But anyways, thank you so much for giving us time here sa Bombo Radio, Mr. Vincent Llamado, sir. Thank you Bumbot Sama. Thank you very much. God bless us all. There you have it, si Mr. Vincent Llamado. Isa sa 5 ka mga filan sang 3 counts of murder. No? May kantanan sa Estancia Massacre. Kunang pulis gani limitado ila sining statement si Mr. Vincent Llamado limitado man ang iya sining statement kay manti hasta sumong way pas lang makabaton sa complaint mo no kag sa media pa lang niya na batian ang nasambit sini karon iyang
nasambit sini karong nga impormasyon tuhoy sa pagkaulamid sa iya sini nga pangalan sa aton sini nga mga kabombo, but iya sini ginpayag nga hindi niya kilala kag wala siya sa transaksyon sa mga biktima kag sa iban pagin sini nga mga suspitsado. Sa aton man sini karon iya nga mga kabombo, pero ti ang damage sa personalidad, sa imahe karon ni Mr. Vincent Llamado bilang isa ka negosyante kag kilalaman sa game foul industry, well respected sini iya, naman sana karon bangod man sa pagka-ulamid sa iya sini nga pangalan sa Estancia Massacre, bangod nga ti ini siya ang connected sa online sabong. Kumbaga pati si Mr. Vincent Llamado ang isa sa mga operator sang online sabong, should I say, no? Diri iya sa Panay. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, tiyan mo sini ang link kay kumadumduman nyo pa, una sini nga statement from the lawyer of Mr. Jevron Paruhinog nga bangod kuno sa online na sabong ang nasambit sini iyang kabangdanan kun nga amo sining natabo sa duha ka negosyante kag sa ila sining abyan sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang pamilya ni Mr. Llamado ti apektado naman sa iya sini nga payag nga ti sino man yang hindi abi gusto sa hustisya kag may mga kabataan man siya nga lalaki kaedad lamang sa mga biktima, tinaybaluan niyo man kuno anong balatyagon sing isa iya ka amay nga madulaan sa nga anak. Gusto niya man nga matagan ini sa hustisya, pero inhustisya naman iya para sa iya nga maulamid siya sa nasambit sini nga kaso nga nagapanindugan siya nga waay siya sang kahilabtanan. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti pananglitan nga mabato na ni Mr. Vincent Llamado ang complaint affidavit. Tinagbuya man siya sang statement diri nga pabalo niya gid kita. Kag that's the time nga mahusisa na ni siya daton thoroughly. Sa kung ano man bala ang yara sa mga complaint affidavit kang ipasabat naton sa kay Mr. Llamado. Ang oras 42 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Balikan tabi si Bombo Chari Sumagpao sa aton sini karon niya mga kabombo. Balikan ta siya, Bombo Cha, please come back. Ti Bombo Champ, amuto na hatag sa Special Investigation Task Group Palibosfer na ang ilani ginsundan nga motibo sa ilani nga pag-imbestigar kag pag-file na sang panumbungon. Amuto no, ang investment, may ara ni sang investment ang mga biktima pud sa diin, may ara ni sila kuno kautangan tungod man sa financial constraint kag ti ang ila gini nga ginasundan gid amo ang problema sa kwarta gid Bombo Champ ang ginalantaw kun nga nasa ginobra sang mga suspect ang kung nga ginobra sang mga responsable sa pagpatay sa 3 ka mag-abyan ining nasambit nga krimen man Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao. Sa liwat sa aton sini iya nga mga kabombo, luyag naton nga mahatagan sang hustisya ining kamatayon sang 3 ka mga biktima. As a matter of fact, luyag tagid iya nga ang mga krimen mahatagan sang hustisya, hindi bala? Kung ang aton sini mga kapulisan nagapahayag nga mo sining nangin balasihan sang ila siniya nga pag-file sang panumbungon, apisar sini banwa nga ti nagapabilin kagado makatuga sa gyapon sang pagpangduha-duha sa mga pumuluyo and even sa pamilya
respetuhon naton ina. Ha? Sa aton sini nga mga kabombo. Sa bahin naman iya sang statement ni Mr. Vincent Llamado, kinapasalamatan taman siya nga nagsalig siya sa Bombo Radio. Nga tidiri siya magahatag sang iya sini iya nga statement. Kay tanan kita ang aim sini naton nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Floyd Fernandez, JP Bosque, kag Mark Libao. Kag matagan taman sang kasanagan kon bala ining mga personalidad nga na mensionar kag gipasakaan sa nga complaint, mahikailabtanan gid man sila o kun wala. Isaton siniya magtagpalamati, luyag taman nga ti matagan sang kasanagan ini kag kun inosente sila nga 5 or kun pila dira sa ila ang inosente, mapamatud-an sa aton siniya nga mga kabombo. O galing hindi lang kita luyag nga ang sitwasyon sa karon sa aton siniya nga mga tagpalamati sa bahin sa aton sin mga kapulisan nga daw kasubong nga nagatugas ang pagpangduwa-duwa sa nasiling ko na gani. Luyag idyan naton nga maplastar sa aton sin mga kapulisan kung anong ila siniya nga basis sa pag-file sang kaso para nga ti mapanghawiran sini nila ang integrity and credibility sang ila siniya nga airtight kag quality investigation. Para nga mapamatud-an naton nga indeed ginhimo sini nila ang ila trabaho. Kag wala lamang nagpahapos kag nagpati-pati sa kung sino man dira nga talpulano ang nagadrawing-drawing kag ilakip lang dira ang pangalan sang kung sino man dira iya nga madumduman nila kag sarang nga makaangot sa posible senaryo nga ila sini nga gin dihon. Sa aton sini matagpalamati. So kabay pa, bantayan naton ang dugang nga mga development na tuhoy sina diri. Bantayan man kay may mga information kita sa aton sini nga mga kabombo nga prior pa man sang mga hitabo nga ni sa 5 ka mga tawo nga gimpasakaan sang panumbungon, isa sina dira sa ila nagpablatter nga nadula kuno ang iya sini 45 caliber pistol. Sino yan nadulaan po sil? Sa ila? Inang inyo sini nga bantayan sa iban sini nga mga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. Street light kuno dito sa may Kahirupan City Property. Way kuno gasiga kay gatipid kuno mga barangay official. Kag magtiyo naginaway. Linuthang ni tiyoon si Inabluson. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumang oras. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo ang street light sa may kahirupan Village City proper or Barangay Kahirupan City proper. Way naga-andar reklamo sa mga pumuluyo dire. Isang gindangop sa barangay official nagakinot sila kuno sa kuryente. Check ta bala si Bombo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Jom sa report please come in. Bobo Cham, kung ano kadulom ang street light dira sa Barangay Kahirupan City proper, amuman kadulom ang paglaom diri sang pumuluyo nga masolusyonan no ang ila sining problema dira nga for almost 2 weeks na nga tama kadulom ang ila sining dalan sa tion nga magpauli ining mga pumuluyo dira ilabi na gid ining nagatrabaho kag kun kagabihon nagapauli dira sila sining lugar ti isa diri karon ka concerned citizen kag pila man dira ka pamuluyo ang nagpabombo dire matapos nga ang ila sining sitwasyon dira do permilang burnout dira sa may ila sining street light sa tiyon sila nga magpauli ti iban kalabanan dire mga call center agent kangay ni alias Mark nga muning nagapalabot dire karon reklamo sa may Bombo Radio nga nagapauli ini siya kon gabi kon maglabay sa dira mga past na 8 PM kis ata galas 10 pero kung alas 8 nagasiga-siga pa maning mga solar pero pagpatak kuno alas 10 ang gabi away na sa nga may nagasiga nga mga solar light dara abangod nga ti syempre ang solar ya kung hindi gid man lawan o kundi binitan sa nga malawig so syempre di man malawig ang sining nga serbisyo nga hatag dara sa mga pumuluyo so ang concern nila diri kay may street light man dira sila nga ang nagapasigay ang kuryente Bombocham. Di sunod diri sa reklamo nga ang nabato nila nga report man niya nga away ginapasigan ning kuryente bangod nga nagatipid kuno ang barangay sa ila sining nga balayda namo nang ati ginapasigan nila ining mga solar nga ti di man gani maka supply dira kundi na makapasiga alin gabi tob mag agati ang mga pumuluyo diri kakangawa man akon maglakad dira sa dalanon for almost do mga 20 meters paning ginalakat nila Bombocham antes makalabot sa ilang sining padulungan ti ang delikado nga ti way mo mabalaan kung sino dang sumalang mo kag ti nagatugaman sa kangawa dira no sa may nasambit karon nya nga pumuluyo dira sa may lugar Bombocham. Ipabati tablanay si alias Mark ang nagreklamo diri asang may interview sa Bombo Radio. Barangay sir. Sa amon nga concern, ang gusto tani namon nga ang kurintang street light bala namon. Nga bala namon nga gatipid man ang barangay.
Ti solar, ang solar hindi mo nakalabot sa magaga. Di dapat tani pandaron taman ng street light kung dulom ng barangay. Kay lawig naman daw 2 weeks na dulom aton barangay. Di kaluluoy man kami mga borders, kagaobra sa mga call center, dulom ang barangay magwa. Kaya mo naman sir nga concern. Kung mag-uli ka di abi, zero na butan tawagan city alasot. So may suga pa man sa sir. May suga pa man sa, pero hindi kita man kasanag. Solar na sa. Solar na ng kasiga. Oo. Di kung gainulan, siyempre ang solar hindi kaya hindi maka-charge mayo. Hindi mong tinergit. Di mga 10 PM, dulom-dulom ng barangay. Kaya ano na sa gamat aman ng kiraw. Oo, kay bila mo, gamay lang ang charge sang Oo. Sa suga sang kuryente. Pero na-mention mo may araman ka mo yung street light nga kuryente nga kuryente ang nagadala sa mga suga ni. O miyara kami sir nga street light sa kuryente. Kaling itungod nga sila nga budget, insindihan naman na. Di galing ang wala na nila mainsindihan, ang concern naman sa barangay, kag mga pumuluyo, dulom. Ang nagalabay dire sir usually mga nagaobragid pulole kung gabi. O ti pareho sa mo nga board. Oo. Dulom kung mag-obrami sa call center, delikado man. Gakangawa mga mo sir maglabay. Oo, dulom-dulom gidya. Sulod na mo barangay. Pero kung pasigahon ng street light nga na may kuryente ni ninantaw mo nga masanagan sa. O masanag sira mo barangay kung may street light nga kuryente. Di okay mo na guro kung magdulom mga sir, ang solar, di pasigahon lang ang street light, di makatipid man taguro Japon. Pero ang katabo diri nga duwagid ang bot na kung magabi way nagkasiga. Duwagid sir wala. Oo. Ano kunong hambal ni sino hambal si Kap mismo or mga kagawad nga gatipid sa kuryente ni para di la pag sigaw na mo na. Sila man siyempre council man. Kaya hindi man na magmatomato ang mga under kay Kap siguro kung di tungod siya halin. Di mga council man na siguro Pag kay kapitan man guro order. Ikaw usually gabi ikaw gauli di kadto sa barangay naman. Di sir para sa amon nga call center. Delikado man para sa amon Joms? Butong tagreklamo, may ibang pagkadiri nga nag-raise man concern bubutsam kay may mga street light man dira nga ginasuplayan sa kuryente pero ang katabo diri nga gakapunder ang mga suga dira adwa bila maintenance sa maayo tiya mo panang ginareklamo nila dito sa mga eskinita pasulod man sa may nasambit karon nga barangay. Pero tanong sabat sa mga opisyales dira, direkta kita sa sabat ni Joms ginola nga lang chimputa, direkta kita sa sabat be. Tuno kay first kagawad Charlie Patnubay, former kapitan ni running to si Kap kay may meeting. Former gani si Charlie Patnubay bla, former kapitan na da siya. Yes, Roger that. Tisuno kay kagawad Charlie na raise nila ni concern sa barangay. Actually ginhungod gin Manila gali patyo no ang ining street light ra nga kuryente yang nagadala bubot sa pagod sa gulpi lang nagtaas ang ilang sini nga bill. Sa kuryente dara pero may nagpalapot pagit concern sa ilang concern citizen man dara nga may naga-jumper kuno amo na gin pauntat lang nila danay kag under investigation kung sanday sino ni naga-jumper kag amo gin manibala ang rason kung nga nagdataas ang ila sini karon nga bilya sa kuryente kati kulang taon nato naga-traffic na ilang mga pamalay kay gati siyempre ang mga kuryente dira naga-sinamo na. So muning isa pa sa himo man nila nga lihok nga kun matrace ta nila ni kag kun pwede ti mapasigahan na sa nga sugaman ang mga pumuluyo dra ila binigit kon kagabihon. Ipabati tabla si kagawad Charlie Patnubay bubutsam. Drain. Anong lihok naton sinik kawad kay ang concern nila diri nga magpatak alas 10 dulom na ang street pasulod diri kay ban kulbaan kuno maglabay. Actually na raise up na namon sir nga nga problem. Gin-open up naman namon na kay Kap. Nagano man si Kap tani nga pasigaw namon. Tote may ginpasiga man namon one time may galing may concern nga may nag-text naman kay Kap nga gipasiga naman ang suga. So that time ti kay hambal may ga-jumper sa amon nga linya. Ti galing iti kung sino man ang text wala man sa nagasugid kung sino. Tiyan mo na si Kap ga man kung sino ang anuhan niya
Pero ginatry man namon kay inistorya na makaminikap nga damo na black up gali kramo nga mo nang aton solar hindi ka trespassar gid. Nga kung maggabi Mag 11 sa iban gabag down gid. Hindi ginamon manuan. Pero kung may street light kita nga kung magamit ning suga, maano tani ni Napian-pian sir eh. Napian na. Ang Jobs? Si Kagawad Patnubay Mabutsam. Sino nga ni Kapitan da? Si Kapitan Militar na lipat ko pangalan niya kayo na ano ko lang. Pero si Kap Militar na ang bago subok. Pero insindihan na to ng mga kabaranggayan. Ila kung tani ti madisponer man sila sa kung paano sila maka-save gid man. Sa kuryente abi ti nagatawag na gani solar. Pero ti bisan si Kagawad Charlie Patubay nga bangado hindi maka-trespasser. Ang problema sa jumper ti siguro isumiter nila ina sa More Electric and Power Corporation para nga matagan sa nagakigo sini ang lihok. Kag pwede man siguro nila Bombo Jomar nga mabulos-bulos. No? Kung kinahanglanon gid abi nga madulom pandaron ang street lights. Katulad man mala sa ginahimo sa syudad sadto nga ang amo sini nga area madulom pero paglabot mo to sa piyakya nga area masanag kay ti ginabulos-bulos lang nila pagsiga sa street lights mo. No? Hilabi pa sa subong iyang ti grabe nga daan ka nagtaas ang rate sa more power kay ti taas wa ng ila sini iyang blayran to mo sa supplier sini nila. So okay man ina nga nagakinot ang barangay sa ila sini iyang kuryente. Ti dapat maintindihan man sang pumuluyo pero mas mayo gid kon mapangitaan pagin sang pamaagi bala sa mga barangay official ta dira nga i-alternate nila bla. No? For example, kung do tama na ginabi iya ka dulom bisa nagasiga pa ang solar light dira nila, butangan pasigahan nila sang isa iya ka street light abi o kung dintong areas nga mga madulom amula ng pasigahon Bombo Jomar tapos ti ibulos-bulos lang bala, i-alternate lang nila para hindi tama ka gasto, Jobs? Amo mo na gani no ang concern nila tong palabot man kay ang sugaya kung pasugaan mo dabi kay kun alas talibutan ta alas 10 na ning solar nila ti 11 to 5 kay alas 5 do masalag salag naman abog busam. So pwede man nila na ti gamiton ning street light nila nga kuryente ning nagadala para at least nga ti ang mga pumuluyo makuha na ning kangawa nila dira sa nagalabay. 11 gate kon kagabihon nga ti ang kalabanan iban mga babayi pa no nga nagapauli man adra sa ila sa di karon nga lugar abong samte anon tanya ang napalabot naman to nila kay Kap i-check tani karo kung anong mambal ni Kap kung balati pasigaan ang danay ni para ti kuha na ning kangawa at the same time ti kon ikantuan na sang more power da so siguro ti dasig man ni pag trace up nila kung may aragi pa nagadamper dra abong sam. All right, sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Antes sa kita magtakop, siguro luyag ko lang palabot man ang concern. Or hindi man gid sining concern na kunti ang punto or posibilidad. Dira bala sa problema sa may ungka flyover. Sa aton sining mga kabumbo nga kung sa diin ti una sadto 1.5 month matapos na tapos nag 3 months hasta iyang why na karon sang kasiguraduhan kung sano ina mahuman. Sandig iya sa mga pagpamangkot man naton sa nakilala ta iyang mga engineer at the same time sa mga masaligan taman iyang source nga matapos mapatigayon ang shoring, nahibaluan kag nakita sang DPWH kag sang International Builders Corporation basta nga nakita nila nga dawala sa giyapon sang alibyo abi sa sinang
ila sini nga ginhimo nga reinforcement or solusyon. So, nag-decide sila nga ma-jet grouting pagid. As per information, sa aton sini nga mga kabombo, tido way pa man kuno, way pa man jet grouting or naka-jet grouting na, o galing, nakita pagid sini nila nga mga kabombo nga ang ginpatigayon sini nila iya nga mga repairs o reinforcement daw wala na iya sang epekto nga kinahanglan gid sini banwa nga gubon inang nasambit sini nga mga apektado nga mga pilote kag mag-construct liwat. Ti tama nakadako sinang gasto. Tuman nakalawig ang huol nga nahatag iya karon natuga sa mga pumuluyo sa mga commuter. Sa aton sino mga kabumbo. No? Hambal pa gani isang isa ko kakilala sa niya. Bumbot sam pare. Ang sitwasyon sa subong sang shuring-shuring na kag-jet grouting na. Sini daw kasubong na sang isa iya ka pasyente sa ospital nga bisan ano iya nga sahi karon sang bulong nga ipasulod sa iya sini nga lawas wala na sang response. Nya do pasyente na siya nga ang nagabuhi na lang sa iyang breathing apparatus ba? Nga ginahulat na lang ang pamilya nga magdesisyon nga ti unta-tunta na lang ning breathing apparatus kay ang bulong why naman ginabaton sa iya sini nga lawas. Damo kuno sinang obserbasyon sang pila naton ka mga kilala kag aton sini iya nga mga masaligan sini nga tiniman-an tuhoy sa isyu sang Ungka flyover. Ti ang Bureau of Design sang Department of Public Works and Highways sa subong way pa iya sa may ginrecommend dira nga kun ano nga himuon. Ti most probably why sila sa may ma-recommend kung anong himuon or anong solusyon kay wala na sang solusyon. And the only solution, amo iya ang i-reconstruct liwat. Ang reconstruction. But silingon tigubon ina, pagguba sinang porsyon, liwat nga magapatukod. Gasto naman eh. Di sino magasto sila dirahay? Sa nagligad to, hambal sang aton siniya nga kasimanwa nga fellow Ilonggota. Sila kuno magasto mo, mabulig sila gasto sa Department of Public Works and Highways. Si Mr. Alvin Patrick Tanbla. Di pero sa karon lain naman ang istorya. DPWH sila kuno magasto. Ano istorya to ni man? Anyway, dugangan naton ina sa iban sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. 7 minutos na nakaligad sa takna sininga Las 2. Standby na sa kapo lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Sham, Blanco Hover, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog,
Bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundana. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Good afternoon sa inyo tanan. Happy Miyerkules and welcome sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Liwat kita nga nag-updanay. So sa nga hapon, mainit nga kahapon na nun, pero okay lang. We would be cooled sa mga istorya diri nga aton nga mabatian, iga-share natin sa inyo sa dili gid lamang madugay. And so gani sa liwat plastar na kamo dira, ginaabi-abi ko na kamo tanan-tanan. Joining us this afternoon, hello and welcome. Thank you so much for being there again. Kaupo din niyo si Tita Regine para sa Wednesday edition sa nga pala tuntunan kahapon lamang. And again, ginakumusta ko ang inyong mga istorya dira. Nagahulat pala ang 1,000 pesos nga cash sa aton nga mga winner. Plus, may interview kita sa aton nga winner every Saturday. Gani, isulat na ang inyong mga inagihan sa kabuhi ang mga kahapon lamang ninyo dira nga hindi gid makalipatan. I-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you, Gid. Yes, bago ka lang nag-join, naghapo-hapo ka pa da. Salamat. Plastar na, relax, and enjoy sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nagalapit na lang gid ang Pasko. 32 dias na lang Pasko na mga kabombo. And sa nga hapon nga aton nga pag-ulupdanay para sa kahapon lamang program aring ang bahanon from the Bombo Music Festival nagikan kanday Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Mayong hapon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's thin,
But here you are to remove that pen. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. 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 Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Si Nanay Del Sanzaraga, basi natulugan dira. Liag ko po kao. Basi mamiss niya ang pagbasa natin sa iyang kasaysayan. Last week pa pala niya, ginpadala diri, pero luyag nga susubonggid nga adlaw. Naton nga basahon ang iyang sulat. Okay ka na da, Nanay Del? Sige, suguran ka na ha sa pagbasa ang imong kasaysayan or ang imong i-share diri sa aton. Daw, another venue naman yan, no? Not necessarily a love story or a kasaysayan, ayan, i-share sa aton. Daw, documentary nga type. Sige, mamati kita ha, para mahibaluan nyo kung ano ang buot kasilingon. This one is from Nanay Del Sanzaraga.
my dearest in the region. All members of Bombo Radio, all KLP listeners and contributors, a very peaceful and a beautiful day. Inday, hindi ini kahapon lamang story, but a tribute to my dear Iloilo. That's it, no? Tribute iniya. Sa dako ko nga pagpalangga kag pagdayaw ko sa imo, mahal kong Iloilo, yari ang kahulugan mo. Iloilo. I-L-O-I-L-O. My dear Iloilo, I love you. I was born and have lived in Iloilo City for 44 years. Kag dugang pagid nga 44 anyos sa countryside. I have come to appreciate both the beauty of Iloilo City's life, where I garnered my education as a teacher in one of the prestigious schools, and now, a university. Iloilo, sang una nga panahon, 1950s, ang pangabuhi isang tao, simple lang, apang mahamungaya, mahapos ang pangginawi, malinong, kag mahinadlukon sa Diyos, honest and sincere. Living too in the central part of Iloilo, Zaraga, where Pantat Festival is celebrated every middle of December, is the talk of visitors who taste the very saborosong pantat. You are welcome to this unique festival. Sa liwat, Zaraga, isa ka banwa nga malinong, kay peace-loving ang mga pumuluyo, mapisan mangita sang palangabuhian, tungod may malapad, kag planodo, nga duta, farming is best. May suba man kag sapa nga makuhaan sang pangadlaw-adlaw nga sudan sang pamilya. Ginabaligya man ini tulad sang pantat, puyo, haluan, kag karpa. Malapad ang tangkungan nga ginaatipan sang nagtanom sini. Halos adlaw-adlaw gina-harvest nila, itumpok sa higad karsada kag ibaligya. Mabakal, tungod madamo ang nagasagod sang baboy. So, in demand ang tangkong. Wala sang tigkiliwi, wala gutom sa may katangkungan. Iloilo nga namatan ko ang kasadya, kalipay, kasakit, kag kalisod. Naagyan ko man sa akon pagpangabuhi sa syudad bilang isa mo ka anak. Kagyari ikaw, Iloilo, good day. You are my birthplace. I grew up in Iloilo City. Then, you became my inspiration. Nangin inspirasyon ko ikaw. You are my hope. Nangin paglaom ko ikaw. You are my dream. Ikaw akong dalamguhanon, and you are my everything. Kag ikaw tanan para sa akon. My dear Iloilo, I love you so. Makita nato ng Iloilo sa Panay Island sa diin, ara ang Colonial Church and Old House in Haro Plaza. Haro Cathedral has a shrine to local patron saint, Our Lady of Candles, Nuestra Señora de la Candelaria. Ang fiesta sini, February 2. Tagsa katuig, ginasimbahan sang madamo gid nga mga devotos kag devotas. Iban halin pa sa malayo nga lugar kag panaad nila ini. Nelly's Garden is an iconic 1920s mansion. Museo Iloilo explores local history. Iloilo Esplanade is a pathway along Iloilo River.
Makita man naton diri ang bikers lane kag mga berdeng dahon sang matahom nga mga mangroves nga sa dupoy-dupoy sang hangin mabatyagan mo ara ka sa sulod sang refrigerator tungod mabugnaw ini. To the west, the 18th century Molo Church, her ornate sandshore facade. Ini tanan aton pakamahalon, amligan kag tipigan. Subong man makita kag nalarawan naton ang pinalangga kong Iloilo sang iya mga malls, huge buildings, modern hospitals, schools, universities, subdivisions nga dauhong kadasig magulhot, modernized means of transportation, convenient roads and bridges and flyovers. Ang matahom, maduagon, matinlo, kag madamo nga nagalain-lain nga mga tanom sa higad sang Iloilo River. The 4 big bridges, halin sa Forbes Bridge to Drilon Bridge, masinggit kagid nga wow! Tumalagsahon, colorful, beautiful, daw balangaw or rainbow. Ang colors ng ethnic design, Roy Jibib. Sa magtimbang sang taytay, na narisari nga duag sang bulak, bougainvilleas. Nga ang nalipay gid ako iya maglantaw, sining beauties of nature how. Daw dalon ko naman ini sa astral travel ko inday. Sige bala. The different bridges in Iloilo City are Molyeloni Bridge, known as Bridge of Hope. Forbes Bridge, as Bridge of Unity. Carpenter's Bridge, as Bridge of Love. Quirino Lopez Bridge, as Bridge of Trade. Halandoni Bridge, as Bridge of Enchantment. Grabe no, balaan mo nag-research kag gid siguro yan, ma'am. I am very, very happy, pleased, and satisfied beyond compare that I have accomplished my work. Inday, thanks again. And can you please read this? November 23. This is a special request by daughters near and far. Million thanks with love, Nanay Del. Isa pa kabugal sang Iloilo, amo ang Iloilo International Airport. Makita sa Kabatuan. Ginbuksan nini sang June 14, 2007 sa napulo ka tuig nga pagplano kag pag-obra sini sa diin ginbuslan ang Mandurriao Airport sa Mandurriao, Iloilo City. Nahauna ini nga airport sa Western Visayas kag Isla sang Panay. Expert ang palangga kong Iloilo sa patag sang turismo. Maayo gid mag-invite sa mga turista bangod sa iya nga spirit of hospitality and humility. Maabi-abihon kag indi bugalon ang mga Ilonggos. L. Lovable and loving Ilonggos. Mapinalanggaon kag mahapos palanggaon. Ang handom sa kabuhi amo ang edukasyon. Wala gakataka sa pag-eskwela. Bisan ano kapigado, kapuraot, hala sige baka sa pagtuon. Kay siling, ang kaimulon, ang kapigaduhon, hindi hadlang sa kauswagan. Lamang mabuligan ang panimalay, nga sadto sobra ang pag-antos, karon nag-angat, nakatigbawas, nakaginhawa sang masulhay. Salamat sa mga anak nga mapainubuson, madinumdumon, mabinalakon, kag mapinalanggaon sa ginikanan. Our dearest parents, we love you so much. Oh, of all the beautiful traits the Ilonggos possess, obedience is the best. Diyos nun ang mga Ilonggos. Halin sa panimalay nga may kahadlok sa Ginoo, masubli, mailog man sa mga bata ang natudlo sa mga ginikanan. If there's good teaching, there's good learning. Katahong gid sang pamilya nga ang tanan nagasinundanay sa sulod sang balay. Matawhay, malinong, malipayon, kag may paghidait. Being obedient for good cause and for good reason gains friends and captures love.
Ang matinumanon nga tao, hindi pala reklamo, gani hindi siya makasala. An obedient person is not a complaining person, and so, he is not up to sin, for he always complains, sins. Congratulations for being obedient, mga mahal kong Ilonggos. Yes, we are obedient too in following the health protocol against COVID-19. Ay, Ilonggos nga maluluyon, hindi makabatas magtanaw sa isig katawo nga gutom. Oo, dako gid ang akon kalipay kung makita ko ang nagalimos sa mga pobre, bulag, IP or indigenous people, mga ati. Kung makatupad ako sa nagalimos, may maalwan sang tagipusoon, may kabalaka, may ara ako nga kaluoy sa mga less in life and poor among the poorest. In behalf of them, dayon ko siling, thank you palangga, God be with you. Kagdayon ko you home. Of course, I also give my own share. I remember what the angel said. Stop giving, stop sharing, until God stops giving you. My dear Iloilo, you shine so bright. Thank God. L. Loudest applause be given to you all around Iloilo. The Dinagyang Festival is terribly missed and yearned not only by the Ilonggos, but by tourists who have come and enjoyed to the fullest, witnessing the extraordinary performances of the different tribes. Wow, Iloilo! Keep up the golden name. We salute you. You deserve 7 bows. Balik Dinagyang 2023. Matahom ang Iloilo. Manayanaya, maanyag, kag malambing ang mga Ilonggos. Hindi man malipatan sa mga pangayaw ang mga pagkaon tulad sang pansit molo, barquillos, patsoy, matamis nga mga paho, kag lechon. May mga matahom nga mga beaches, pilian mo lang kung diin ikaw mabugnawan. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ginbugayan kita sang masinadyahon kag malipayon nga ugali kag panimuot. Mga Ilonggos, very talented in arts and sciences. May mga bantog kita nga mga inventors, artists, and scientists, popular in our place, giving Iloilo the best name as well as in faraway places. Correct. Iloilo is the Athens of the Philippines. Another name, Iloilo is the city of love. Yes, my dear Iloilo, I am super proud of you. Iloilo City is the most urbanized city. Congratulations. Also, Iloilo City is an awardee for good governance. Congratulations again. Not only Iloilo is the best in arts, but also in beauty contests. We are honored much year 2020 when Rabia Mateo was crowned Miss Universe Philippines. Oh, brilliant, Iloilo. I cried with you. Another feather in your cap. Irish Magno from Haniway, Iloilo, a first female Filipino in boxing in Olympic Games. Again, congratulations. God loves us so much that in pandemic, He still cares, protects, guides, and blesses us. Thank you, Lord. Oh, out of victories and failures, Iloilo still stands brave and sturdy. 2 years of sacrifices, pandemic, Ilonggos are so patient and courageous, coupled with fervent prayer to the Almighty that one day we will see the dawn and a bright new day. Onward straight to the peak, march on with hope and fill our hearts with flowing love. For all Ilonggos, we can't be bought by trillions of dollars. Thank you. God bless us all. Keep safe always. I close this with a prayer. Forgive us, Lord, our shortcomings and grant us forgiveness. The best gift we can offer you, Lord, this Christmas is a loving and a forgiving heart. Amen.
Advance merriest Christmas and God-filled prosperous New Year to all. Prepared by Nanay Del Sangzaraga. And Inday Regine, thank you so much for reading. More power to you and KLP. Regards to Bombo, staff, kag kay Toto Bombo Amay. Thanks again. And kindly read my very simple poem. Note, riding on a jeep, I passed by Iloilo's Fort San Pedro going to GSIS. I saw a group of teenagers. One of them is the character in my poem. Sweet 16. Sweet 16. She was lovely as a moon. Sweet 16 as she was known. Like a flower she blooms, but among the roses half forlorn. In the port at my first sight, she was beautiful, I can't deny. I can hear the way she sighs, oh God, I want to die. In the water, she walks to and fro, and looked at a distance too, where she imagined her Prince Charming at her side, always smiling. What I did is just to smile and listen to her just for a while. Then, for a few moments, she disappears. The fact is that I have a nightmare. Inday, thanks again for reading. Sa liwat, here's my last request, a result of being inspired. Again, thanks Gid. Linay sang Iloilo. Dako ang akon kakibot. Sang may nakita ako nga estatwa, isa ka babae. Human sa bronze, 18 feet ang taas, ang bugat 1.5 toneladas. Nahamtang ini sa ibabaw atop sa New Iloilo City Hall, tampad sa akon panulok nga nagaatubang sa Plaza Libertad. Samtang ako nagatangla nga puwerte ang katingala, nga ano gid bala ang misyon niya. Sobra ko nga usisa kag pamangkutana, yari ang sabat sinitanan. Ang matahong nga estatwa, linay sang Iloilo, simbolo sang prosperity, ukon kahamungaya. Ang wala nga kamot, gauyat sang garab. Ang tuo, gasapnay sang uhay sang humay. The four sides where the linay stands, patimaan sang the four major assets of the city and province of Iloilo. Number 1, rice farming. Number 2, sugarcane farming. Number 3, fishing. Number 4, education. Hanga gid ako sining linay sang Iloilo. Sa ibabaw nagatindog sa paggiya kag pagbantay sang amon mga hulag. Again, an inspiration, and thanks again, Inday. Nanay Del Sangzaraga. Wow, Nanay Del, ibang klase ang imong gin-share sa amon sa sininga hapon. It's very obvious nga you wrote it with love, with pride. And inabala nga just listening sa imong gin-share sa aton, kung ikaw isa ka Ilonggo, it would make you feel so proud. Kaya ginabala kong ato ka sa guasang pungsod, daw ma-entice ka nga magbalik liwat diri sa Iloilo with all these very beautiful things nga nagahulat sa aton. Very beautiful things, ang mga festivals, ang mga bag-o nga mga structures, ang mga bag-o nga mga talan-awon diri sa syudad sang Iloilo, and of course especially ang mga tao, ang mga Ilonggos. Very warm, very hospitable, very accommodating, very friendly, and very loving. City of Love, Kabay. Wow, Nanay Del, I am sure nga nag-research ka gid, and it is your chance, no, to express how much you love your place, your birthplace, and ang lugar kung sa diin ikaw na tawo, sa diin ikaw nagdako. And up until now, you're still very proud, and you are so amazed by the progress, mga developments, kag ang mga tao, no, nga nagadala sa ngalan sang mga Ilonggos, nga nagahatag sang pride sa aton tanan.
making us so proud sa linyada man sa sports, sa mga beauty contests, sa mga festivals, o din ka pa, di ba? Kompleto. Sa food, everything, no? You would always long for Iloilo. Balik-balikan. Masarap balik-balikan. Di ba? Naridel, nagagawagid ang imong pagka-teacher sa imong gin-share diri sa aton. Well-researched. Thank you so much sa imong pag-share sini sa amon tanan this afternoon regarding our beloved Iloilo. Oras naton, 15 minutos bago magabutantak ng alas 3 sa hapon, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gids sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kun kaisa, makahatag man nini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko. Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko, mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kung sa mga volunteer groups kag magbulig o kung magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo
sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches, Mga kabombo, yari ang mga importante nga kahibatan sa Plazuela de Iloilo para sa sininga semana tubtob sa Nobyembre 26. Sa ininga Sabado, ang Frets Band, isa sa mga pinaka-the best kag nagapanguna nga banda sa Bacolod, ang natalana nga maghahatag kalipay sa inyo. Pinaagi sa ila pinili nga mga kanta sa 2 ka oras nga musical entertainment nga magasugod alas 6 sa gabi sa Nobyembre 26 nga edisyon sang concert at The Plaza. Sa mga kahiwatan, napulo na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela de Iloilo mugs ang igapa-raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 27, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganaan sang Latolda sa mga luyag nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga kabay iwagan niya ang aton banas sa tunga sang nagalala nga global situation. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. May 9 minutes kita before 3 o'clock kag actually we can start with the story nga gin-share diri sa aton ni Maria. Kag hindi ako sure if matapos naton inibasa for today with the time left para sa aton, but anyway, umpisahan naton para nga kung if hindi natin matapos this afternoon, syempre was tapuson din naton ang gin-share diri sa aton ni Maria. Alright, kag ari na mga kabombo nagasiling diri, my dear Tita Regine. Maayong hapon sa tanan nga mga avid listeners ang matahong mga programa kahapon lamang inabingkid sa imo in the Regine. Ika-third time ko na ini nga pasakop sa imo nga programa kahapon lamang kag lain na inisang sa una ko nga sulat. Kay ang una puro lang yad tumarites. Kag subong in the Regine, ako nagid inagihan kay kun akon madumduman nagayuhom ako kag gabay
makahatag ini isang leksyon sa mga dalaga nga pareho ko. Ina Regine, tungod kay nagtiner ako sa akon magulang sa Manila sa mga 4 ka tuig, ang akon panit nga nabulad sa talamnan nga maitom kag maniwang nagbag-o tungod wala na makapainit. Nagtambok ako kag nagputi kag sang pag-abot ko sa amon barangay manog fiesta gid sadto. Napilian ako nga himuon princess sa amon fiesta. Kag ang siling ko sa ila nga ako gid kay di man ako gwapa. Pero Inday Regine natabo gid nga ako. Kag siling ko way na gid siguro sa matahom sa amon barangay nga bisan indi matahom ako ang ilaging kuha. Sugod sadto, nagsunod-sunod na ang akon manog pangaluyag. Isa na dira si Ray. Isa ka physically challenged person, kayang iya kamot nga wala gamay. Sang primero Inday, naglapit ang buot ko sa iya kay kada kadto niya sa balay, may dalagi din nga pasalubong. Kag isa pa, gwapo ini siya, kag malapad ang ila talamnan, kag katubuhan. Bisan ang iya nanay, ginahambal niya ako, nga kung batunon ko lang si Ray, yara sila nga magasuporta sa amon nga pagpangabuhi. Subong man si Ray, ginahambal niya ako, nga kung batunon ko lang siya, hindi ako maginulsol, kay ang pangabuhi kuno, hindi nga pakusog, kundi pautok. Hindi gid kuno ako sa iya magutuman. Pero ang ginabatya ko sa iya, gindula ko. Tungod kay kung makita ko gani ang iya gamay nga kamot nga wala, to hindi ko mabaton. To hindi ko gid mabaton nga siya ang manginbana ko. Kinahimo ko lang siya nga kaladlawan, kay ginalahugan ko siya, nga kung masaka niya ang lubi, batunon ko siya. Pero ang sabat niya sa akon, naibaluan mo na gid nga hindi ako makasaka sa lubi, kay hindi makauyat ang akon wala nga kamot sa puno ka lubi. Kung mamasyar siya sa balay, kag maghambal, parti sa gugma Inday, ginalangulango ko lang siya, kag pamangkuton nga. Ano ina ang gugma? Ginasabawan ina? O kung ginapamalhan? Nagkakadlaw na wala na siya, Inday Regine? Tubtub siguro, nga tinak-an siya sang balik-balik sa balay, nga amosina ang ginapakita ko sa iya. Naglakat siya sa Manila, sa iya magulang. Kag didto, nabalitaan ko sang ulihi nga nakapangasawa siya dito. Inday Regine, may isa pagid ako kamanog pangaluyag nga hindi ko man malipatan. Ini siya, hindi taga diri sa amon, kag nagdayon lang ini siya sa iya magulang nga nakapangasawa diri sa amon. Nabalitaan ko nga halin siya sa prisuhan, kag bag-o lang siya makagwa. Maisog siya Inday Regine, kag nahadlok gid ako sa iya. Kung diin ako sinamanago nga balay, matutulang gid niya ako. Kaupod ko ang akon amiga. Nagapanago kami sa suba, sa may kanipaan. Pero ara man na siya, makatultol siya gihapon. Pero isa ka besad to. Tungod isa lang ako sa balay, igo magpanawag, ara na siya sa ibabaw. Nagwa ako kaghambalan. Siling ko nga daw makawat ka, nga igo ka manawag, ara ka na sa ibabaw. Nagakadlaw lang siya. Kaginambalan niya ako nga magpungko na lang, kay may ihambal siya. Pero Inday Regine, nagbalik ako sa kwarto, kag manarangka. Pero dugay-dugay, may nahulog sa akon nga papel nga iya ginhaboy. Kag sang pasahon ko, pamatuod gali iyadto, nga hindi na siya makabalik pa sa presohan. Ginaboy ko sa iya liwat ang papel, kag wala na gid ako magwa. Tubtob, wala siya maghalin. Isa pagid ka bes, Inday, wala ako sang upod sa balay. Gulpi lang nga nagsaka siya sa kusina. Ginapapanaog ko siya, pero ginabalan niya ako, nga kailagid sa akon. Maila ko no ako. Madalagan tani ako panaog, pero ginlambayan niya ako, dala siling, nga singgit. Tutal, ipakasal ko man ikaw. Nakadalagan ako sa may dingding, nga didto ginasabit ni tatay ang binangon, kag itaya sa iya. Gani, nakaisol siya, kag amo ato, nga nakapanaog ako.
kag magkadto sa kaingod nga balay, kag manugid sang tanan. Nagpauli siya, nga daw wala lang sang natabo, kag pag-abot day tatay, ginsugid ko ang tanan. Ang gusto day tatay nga ireklamo sa barangay, pero wala na kami mahimo, kay wala na siya. Naglakat siya, nga bisan ang iya utod, wala makahibalo kung nagpauli siya sa ila lugar. Kay siguro, sa kahadlok nga mabalik siya sa presuhan. Inday Regine, tubdob sadto, daw nabunutan ako sang tunok, nga wala na ako sang may ginakahadlukan. Kag sang ulihi, nabalitaan ko, nga napatay na kuno siya sa ila lugar. Of course, wala pa natapos ang sulat diri sa atin ni Maria sa 4th District. Hindi siya 3rd District, kundi nga 4th District siya, mga kabombo. But since ay nakita sang oras, buwas na naton tapos ang iyang again share diri sa aton. So Maria, kalma ka lang ha. Buwas dapat temprano pa ara ka na, nakaplastar ka na. Para mabatian mo gid ang pagtapos namon basa sang imo diri nga istorya. Pagtapos ko basa sang imong istorya para sa amon tanan diri sa KLP. And so, kamo din mga kabombo, nagahulat lang ako sa inyo man nga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program. Not necessarily, no, nga about your life, about your love life. Pwede man ang kaangay sa itong share sa aton bago lang ni Nanay Del sang Zaraga. Pwede gid na. Gani, sa inyong mga istorya dila, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo ang inyong mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes, mga kabombo, again, it's 32 days to go before Christmas. Kag-ari na ang amon nga pang Christmas para sa inyo. Pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo nga mga special gift para sa amon. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong
Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, madaming salamat for joining me today. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Kag magabalikay kita tomorrow. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.